ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Huwebes, Enero 23, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan umamaya panukalang firing squad para ho sa mga corrupt officials, siniling kay Pangulong Marcos na i-certify bilang urgent. Ang Armed Forces of the Philippines naman tinutukoy na ang posibleng paggagamitan sa anumang impormasyong nakuha ng naarestong Chinese spy. Mga kasamahan nito tinutuntun na rin. Ang Philippine Coast Guard ipinadala naman ang BRP Cabra upang harapin ng mga Chinese vessel dyan sa karagatang sakop ng Zambales. Si Senate President Cheese Escudero naman kinumpirma na kumpleto at walang blank items ang 2025 General Appropriations Act na nilagdaan ni Pangulong Marcos. Mga nag-aakusa, hinamo naman na magsampa na lamang ng kaso sa korte. Abangan din mamaya sa ating police report, mag-asawa patay sa pamamaril sa Zamboanga City. 4 anyos na anak, nakaligtas. Balita naman sa lalawigan, abangan mamaya lapas batchoy at pansit molo at masasarap na pagkaing Ilonggo matitikman na kasabayan ng pagsisimula ng food festival sa Dinagyang ngayong araw. At sa sports balita, Phoenix Suns tinambakan ng 24 points ang Brooklyn Nets. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inigayat ni Zamboanga City 1st District Representative Kaimur Aidan Ulaso, itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., na i-certify bilang urgent measure ang kanyang panukalang firing squad laban sa mga mapapatunayang nagkasala ng plunder, katiwalian at iba pang uri ng corruption. Ginawa ni Ulaso ang pahayag sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines matapos makakuha ng malaking suporta ang kanyang panukalang batas. Kahapon ay inihain po nitong si Congressman Ulaso ang House Bill No. 11211 o panukalang patawan ng parusang kamatayan sa pamagitan ng firing squad ang mga opisyal ng pamahalaan na mahahatulan ng sandigang bayan sa mga krasong graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Kapag ka naging ganap ng batas, masasakop dito ang lahat ng public officials mula sa pagkapangulo ng bansa hanggang sa mga opisyal ng barangay, kasama na ang mga nasa ehekutibo, lehislatura at hudikatura, ang constitutional commissions, mga government-owned and controlled corporations, pati na mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Narito ang bahagi po ng pahayag ni Congressman Ulaso. Alam niyo po sir, I've chosen firing squad kasi sabi ko nga, death penalty, the penalty by firing squad is intended to serve as a strong deterrent and as a symbolic act to emphasize the gravity of the corruption, which significantly, itong nangyayari sa ating bansa ngayon sir eh. So, kawawa po yung future generations natin. So, I think that's the best thing to do in our country. Look at China, how progressive they are. Napag-iwanan tayo. It's simply because may pangil yung gobyerno nila. Eh sa atin, wala po eh. Pinaglalaruan lang po yung gobyerno natin, sir eh. Kaya po, ito po yung napagtanto ko. So, I created this bill for the benefit of the Filipino people. Aminado kasi ang kongresista na kakaunting panahon na lamang ang natitira para makapagpasa ng mga batas dahil malapit na ang midterm elections. Naniniwala ang mambabatas na sa pamagitan ng nasabing bill ay mapipigilan na ang pagdami ng mga tiwali sa gobyerno. Narito pa ang bahagi po ng pahayag ni Congressman Olaso. If this will be given a chance, this bill will be given priority by the President, no less than President Bongbong Marcos. So na-aprobahan niya to, then if we'll certify this as an urgent bill, then this can be approved in less than a month. Kaya pang habulin, or less than 3 weeks, kaya to. But definitely if not, then may hirapan po tayo. That is what I'm praying for the Filipino people, pushing this bill hardly. Calling the help of our President, if possible, kung pwede, kindly join executive order for this bill para sa lalong at madaling panahon, may susulong natin itong batas para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Kung marami hong nagpahayag ng pagsuporta, marami rin ang nagpahayag ng pagkontra sa firing squad bill, lalo't isinusulong ng international community ang mas makataong pagpataw ng capital punishment sa mga nagkasala. Maging ang ilang mga religious groups ay kontra rin sa nasabing paraan ng pagpaparusa. Gayunpaman, tinutukoy ho sa panukalang batas ang ilang mga safeguard kung saan titiyakin daw itong due process at ang proteksyon at ang mga hatol ay maaari pong iakyat sa Korte Suprema para ho maisailalim sa review at papayagan ng mga akusado na gamitin ng anumang legal remedy na available o meron. Samantala, naniniwala naman ang sandatahang lakas ng Pilipinas na may network of financier na tumutulong kay Deng Lianouing ang naarestong pinaghihinalang espiya ng China. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, unti-unti nilang natutukoy ang ilang mga tumutulong kay Deng upang malaya nitong maisagawa ang serye ng pang-espiya sa ating bansa. Maliban sa mga financier ay mayroon din anya mga Chinese technical expert na tumutulong sa kanila upang maitago ang lahat ng ginagawang operasyon sa pamamagitan niyan ng pagtatayo ng ilang negosyo dito sa bansa. Ayon pa kay Colonel Padilla, ginagamit ni Deng ang kanyang naitayong negosyo upang mailipat ang malalaking halaga ng pera mula sa mga financier para magamit sa mga spying activities at iba pang kaugnay na operasyon. Sa tulong naman ng malalaking pondo, napuntahan na anya ni Deng ang mga strategic area tulad ng seaport, airport at pangunahin pang military installation mula sa Northern Luzon hanggang sa Bicol Region. Nagawa din anya nito ayon kay Colonel Padilla sa tulong na rin ng malalaking pondo at highly advanced gadget na kanyang ginagamit. Kaugnay niyan, narito ang karagdagang pahayag ni Colonel Margaret Padilla. Well, Deng actually achieved this through a network of financiers. No? So he has technical experts, he has Chinese nationals as well, and he has support personnel. So notably, Deng has been in the Philippines for over 10 years. He is married to a Filipina and he has been able to establish his businesses here in the country. The same businesses are actually being used as fronts to receive large amounts of funds to enable this illicit activity. So for that, we are waiting for the results of the investigation to determine all of the different intricacies of how he was in the past 10 years. No? So the AFP is closely working with the NBI and other experts. Binigyang din ng Armed Forces of the Philippines official na bagamat improvised equipment at electronic gadgets ang nakuha mula sa sakyan ni Deng, posibleng mas marami at mas highly advanced gadget pa daw ang patagong ginagamit nito. Sa unang tinginan niya, mukhang nabibili lamang sa internet o kaya naman kung saan ang mga naturang gadget. Gayunpaman, lumalabas sa Intel report na nakuha ng Armed Forces of the Philippines na nakapagsagawa na si Deng ng mapping activities gamit ang high precision topographic 3D mappers at iba pang mga gadget. Ayon kay Colonel Padilla, bagamat hindi na maaaring ilabas o i-disclose kung paano nila natunton si Deng bilang isang espiya, ang pagkakaresto sa kanya ay nagpapatunay anya ng pagiging epektibo ng intel gathering ng Armed Forces of the Philippines. The report of our intelligence gathering, no, which is it took time for us to work on this. And ang gusto nating i-point out dito, ma'am, we do not undermine this situation. So for us, no, being in the security sector, it needs to be paranoid, no, to really be able to be, very, very particular on details. So ito, yung kung ano man yung equipment niya, these are improvised equipment and how he has been using it, makikita natin yan sa result ng investigation ng NBI. But looking at the places na inikot niya, to include critical infrastructures, military camps, PNP camps, even the malls that are frequented by Filipino people. So, we do not undermine the capabilities and kung ano yung intent behind this. Pahayag po yan ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla. Sa kaugnay pa ring balita, tinutukoy na ng sandatahang lakas ng Pilipinas kung sino o saan po posibleng ipapadala ng naaresto ng mga Chinese spy ang kanyang mga nalikom na impormasyon habang nang-i-espya ito sa bansa. Ayon pa rin kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, kailangang matuntun din ang posibleng pagdadalhan o paggagamitan sa mga naturang impormasyon at kung ano ang gagawin sana sa mga ito.
Naniniwala ang Sandatang Lakas ng Pilipinas na nakapagsagawa na ang 39 anyos na si Deng ng itong pinaghihinala ang Chinese sleeper agent na naaresto sa Makati City kamakailan nitong mga mapping activities sa mga mahalagang military infrastructure ng bansa kasama na ang iba pang sensitibong impormasyon na kritikal sa military operations. Ayon kay Colonel Padilla, hindi titigil ang operasyon ng Armed Forces of the Philippines sa pagkakahuli kay Deng at pagkakatukoy sa mga posible pang tumutulong sa kanya. Kailangan na niyang matuntun din ang paggagamitan sa lahat ng nakuha niyang impormasyon at maging sa kung anumang pinaplanong gawin sa mga ninakaw na impormasyon. Kasi ito nga pong equipment niya, hindi niya na kailangan pumasok. Ito po, kaya din nitong determine certain features that cannot be seen via Google Earth or Google Maps. No? So, may-augment niya itong other applications and solutions out there. So, what is the reason behind, no? And kung saan man ito gagamitin, ito po lahat ang ina-identify natin with our forensics. Yung pag-forensics natin dito, ma'am, we do the forensics as a system, no? We do the forensics on the hardware, we do the forensics on the software, and of course the data that is being gathered and kung saan man ito and ano po ang purpose nito and saan man ito ipapadala. So this is really very tedious. Dito nga po, ilalabas nga po ng NBI as soon as makumpleto po nila ito. Hindi rin isinasantabi ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang posibilidad na may iba pang espya ng China sa Pilipinas, lalo na at mayroon na niyang naarestong iba pang mga Chinese individual na hinihinala rin ng espya sa bansa sa mga nakalipas na buwan. Ayon pa rin kay Colonel Padilla, ang pagtukoy at pagtuntun sa mga ito ay bahagi po ng counterintelligence operation na ginagawa ng hukbo kasabay ng pagsasamoderno nito sa mga pasilidad at mga kagamitan. Sa kaugnay pang balita, umapila naman ang China sa Pilipinas na itigil daw ang paggamit ng Chinese spy tag matapos na arestuhin ng mga otoridad si Deng Wan King na isa pong hinihinalang Chinese sleeper agent at 2 Pilipino na kasama nito doon sa Makati City noong Enero 17. Ayon kay Mao Ning, tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, dapat daw protektahan ng Pilipinas ang karapatan ng mga Chinese nationals sa bansa at manatili sa mga katotohanan. Si Deng nga ay inakusahan ng paniniktik sa mga kampo ng militar at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa bansa. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Browner Jr., kabilang sa mga tinarget ni Deng ang mga kampo militar at EDCA sites. Sinabi naman ng National Bureau of Investigation na patuloy pa nilang inaalam kung ang mga aktibidad ni Deng ay direktang iniutos nga ng gobyerno ng China. Samantala, ang 2 Pilipino naman na nahuli kasama ni Deng ay umamin sa pamamagitan po yan ng mga extrajudicial affidavit na inutusan silang ihatid ang Chinese national sa mga piling lugar sa Luzon. Nasamsam din ng mga otoridad ang sasakyang ginamit ng grupo na may Global Navigation Satellite System at iba pang scanning devices na kayang lumikha ng 3D na mapa ng mga gusali kahit na walang pisikal na pagpasok. Sa kaugnay pa rin balita mga kabombo, nangako naman itong si Bureau of Immigration Commissioner Joel Viado na hindi sisimula ng deportation proceeding para sa naaresto ng manoy Chinese spy hanggat hindi ho natutukoy o natutuntun ang kanilang mga kasamahang mapadayuhan man o mga Pinoy. Enero 17 nga, nitong maaresto ho ang 39 anyos na si Deng, ang hinihinalang Chinese sleeper agent na manoy nasa Pilipinas pa mula noong 2015. Ayon kay Commissioner Viado, bagaman ang Bureau of Immigration nang magsisimula o mag-initiate sa deportation proceeding laban kay Deng, hindi nila ito sisimulan hanggang hindi mareresolba o naisisilbi ang lahat ng mga penalties at mga local accountability laban kay Deng. Kailangan din niyang matukoy kung mayroon pang kasamahan si Deng na nasa Pilipinas na tumutulong sa kanya. Una lang sinabi ng Bureau of Immigration na si Deng ay nakapangasawa ng isang Pinay at ilang beses na siyang pumapasok dito sa Pilipinas. Kasunod po ng pagkakaresto kay Deng, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr. na kailangan ng lalo pang paghihigpit sa loob ng mga kampo ng militar at iba pang mga military facilities, kasama na mga Enhanced Defense Cooperation Agreement site. Pinaniniwalaan na ang mga ito ang pangunahing tinatarget ng naarestong Chinese spy.
Sa puntong ito, kuha po tayo ng mga karagdagang report. Ang Philippine National Police mahigpit ng nakikipag-ugnayan sa Armed Forces of the Philippines para malaman kung may connection nga ang dalawang Chinese spy na naaresto sa magkahiwalay na operasyon. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Mahigpit na ang pakikipag-ugnayan ngayon ng Philippine National Police sa Armed Forces of the Philippines para malaman kung may connection ba ang nahuling dalawang Chinese spy sa magkaibang operasyon. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nakausap niya na si PNP Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Nicolas Torre III at patuloy ang koordinasyon nito sa AFP para suriin ang mga ebidensyang nakumpiska sa dalawa. Pero ayon kay Fajardo, nang tingnan nila ang mga equipment na nakuha sa dalawang Chinese spy, walang nakitang pagkakapareho sa mga ito. Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin daw ang investigasyon ng CIDG at National Bureau of Investigation. With respect doon sa mga equipment na nahuli doon sa possession po ni Yu Hang Liu at dito sa nahuli po ng NBI ay medyo magkaiba po. At least for now, they cannot see any connection. But the ongoing po yung investigation po ng CIDG as well as ng NBI po. Matatandaan na nung nakarang taon nahuli ng PNP CIDG ang isang Chinese national na hinihinalang spy na kinilalang si Yu Hang Liu. Nasampahan ito ng kasong grave threats, illegal possession of firearms at violation of 10175, partikular na ang illegal interception and misuse of ICT devices. Nakapagsampa na rin ang violation of radio law dahil sa nakuha sa sasakyan nito na malaking device na may antena. Maliban pa rito, ayon kay Fajardo, may inihahanda pang kaso ang CIDG o posibleng espionage cases laban kay Yu Hang Liu. Si Liu po ay nung na-dismiss po kasi yung kaso niya for grave threat. Ang ongoing pong trial ngayon ay yung kaso po niya for illegal possession of firearms dahil may nahuli pong baril sa kanya at dun sa dalawang kaso po. So nung ma-dismiss po yung kaso niya for grave threat po, ay itinurn over po ng PNP CIDG yung custody po niya sa Bureau of Immigration. But I was informed earlier that the PAOK requested for the legal custody of Yu Wang because he is also being investigated for other cases as well. Habang kamakailan lang, matatandaan na naaresto rin ng NBI ang Chinese national na si Deng Yuanqing na hinihinala ring nag-i-espiya sa bansa. Ang efforts po natin ngayon ay kausap ko si General Torre earlier, they will be closely coordinating with the AFP to find out at least kung meron bang connection itong previously arrested na si Yu Wang Liu doon sa mga nahuli po nila. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa malalaking balita, mariimpong kinundinaan ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity ang pag-atake sa mga tropa ng gobyerno sa bahagi po ng Basilan na ikinasawi ng 2 sundalo at ikinasugat ng 12 iba pa nitong hapon ng Miyerkules. Ayon kay Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr., ang kababuyan na ito ay isinagawa ng mga armadong grupo na naglalayong hadlangan ang proseso ng kapayapaan na nagsimula ng maranasan sa Basilan. Maalala ho na ang pag-atake ay naganap habang ang mga tropa ng Philippine Army 32nd Infantry Battalion ay nagbibigay ng seguridad sa mga personnel ng United Nations Development Program na kasangkot o kasama sa isang mahalagang proyekto ng kapayapaan at kaunlaran sa barangay Lower Cabengbeng sa may bahagi po ng Sumisip. Inimok nitong si Secretary Galvez ang Moro Islamic Liberation Front na magsagawa naman ng investigasyon at tulungan ng gobyerno na mapanagot ng mga responsable sa atake. Kasunod ng mga ulat na may ilang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front na umunoy sinusuportahan ang operasyon. Sa koordinasyon ng Basilan Provincial Government, Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police, sinabi nitong si Secretary Galvez na agad nilang ipinapadala ang mga peace mechanism tulad ho ng Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities and Joint Peace and Security Team upang maayos ang tensyon at magpatuloy iyong makatarungang investigasyon. Diyan naman po sa bahagi po ng Zamboanga City, pinag-uutos na ho ngayon ng alkalde ho ng Zamboanga City ang agarang paghahanap at paghuli sa mga responsable sa pagbabaril o pamamaril patay sa mag-asawa sa barangay Buwalan sa naturang lungsod. Kinilala ho mga biktima na sina Fathy Bara Luong at asawa nitong nakilala sa pangalang Bay Rivalia. Base sa report ng pulisya, bigla na lamang nilapitan ng mga gunman ang biktima
at binaril habang ininspeksyon ang construction ng kanilang tindahan sa nabanggit na lugar. Sunod naman umanong binaril ang asawa nito na nakaupo sa loob ng kanilang van katabi ang kanyang 4 anyos na anak na babae. Samantala ligtas naman umano ang naturang bata. Kaugnay nito ay agad na iniutos nitong si Mayor John Dalipe ang paghihigpit sa seguridad sa lugar. Kasunod na rin ng umiiral na gun ban dahil sa nalalapit na midterm elections. Ayon dito, walang lugar sa kanilang syudad ang kaparehong karahasan kung saan patuloy itong sinusulong ang kapayapaan at ang culturally diverse na komunidad. Samantala, pinapalitan na ng Philippine Coast Guard ang BRP Suluan ng BRP Cabra upang magpatrolya at harapin ang mga barko ng China Coast Guard na nasa 65 nautical miles mula sa baybayin ng Zambales. Ayon kay Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, 2 China Coast Guard vessel ang namataan sa lugar habang bumalik naman ang BRP Suluan sa May Subic. Umatras din ang China Coast Guard 3304 mula sa baybayin ng Zambales. Layunin naman ng BRP Cabra na pigilan ang mga barko ng China na lumapit sa baybayin ng Zambales. Patuloy rin itong nakikipag-ugnayan sa China Coast Guard 3103 upang ipahayag ang mga paglabag nito sa Philippine Maritime Zones Act, United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at 2016 arbitral ruling. Ayon kay Tariela, sa kabila ng hamon ng masamang panahon, nananatiling matatag ang BRP Cabra sa pagtatanggol sa ating karapatan sa naturang baybayin at pagpapatupad ng batas nang hindi naghahanap ng komprontasyon. Samantala, ginit naman ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na yung kanilang presensya sa naturang lugar ay lehitimo daw at nakabatay sa kasaysayan at sa batas. Sa iba pang mga development, kasunod po ng pagkakatunton ng Department of Foreign Affairs sa umano'y paggamit nitong si Edgar Matubato ng mga pekeng pasaporte, mga ID at mga travel documents, nangako ang ahensya na lalalayman pa ang investigasyon sa pagkakalusot ng self-confessed hitman. Kahapon, una pong sinabi ng Department of Foreign Affairs na walang nairehistro na pasaporte at mga biometrics sa katauhan nitong si Matubato. Batay na rin yan sa computerized system na ginagamit nito. Sa ilalim kasi ng sistema ginagamit ng Department of Foreign Affairs, magagawa nitong harangin ang anumang aplikasyon kung mayroon na dating record o biometrics sa database, mapabagong aplikasyon man o pinekeng identity. Ayon sa Department of Foreign Affairs, iniimbestigahan na nito ang kontrobersyal na pagtakas nitong si Matubato mula sa posibleng pagpeke sa mga personal details, mga pasaporte at maging yung tumulong para siya'y makapuslit. Ayon sa ahensya, ilalapit din nilang investigasyon sa iba pang law enforcement agencies para sa hiwalay o kung hindi man magkasamang investigasyon. Una lang sinabi nitong si dating Senator Leila de Lima na si Matubato ay nasa ilalim na ng protective custody ng International Criminal Court kung saan ang kanyang mga testimonya ay nasang magagamit sa nagpapatuloy na investigasyon ukol sa madugong drug war ng nakalipas na administrasyon. Samantala, kuha naman po tayo ng update mula dyan sa Senado. Si Senate President Chizzy Escudero kinumpirma na kumpleto at walang blank items ang 2025 General Appropriations Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnayan, kuha po tayo ng karagdagang update pa sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Kinumpirma mismo ni Senate President Francis Chizzy Escudero na kumpleto at walang blankong items ang 2025 General Appropriations Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa pulong balitaan, sinabi ni Escudero, ang may blankong items ay ang nilagdaan ng mga mambabatas ng Bicameral Conference Committee report na hindi pa enrolled o napipirmahan ng Pangulo. Kung mayroon man daw dapat questionin ang constitutionality, ito yung nilagdaang batas ni Pangulong Marcos na General Appropriations Act at hindi ang BICAM report. Dagdag ng senador, batid din daw dapat ni Representative Isidro Ungab ang patakaran at proseso ng budget dahil nagsilbi rin siyang appropriations chairman. Hindi tamaan niya na mag-akusang may blank items sa national budget dahil kung mayroon man itong blanko ay hindi ito aaprubahan ng Department of Budget and Management. Ang hindi ko maintindihan sa nagrereklamo, dati siyang naging APRO chairman, alam niya ang patakaran at alam niya ang ika nga proseso ng budget. May mga kasama pang abogadong nagrereklamo kaugnay nito, pero ito ang alam ko.
Wala pang dineklarang unconstitutional na bicameral conference committee report. Wala pang dineklarang unconstitutional na committee report. Sa katunayan, wala pa yata ang dinedemanda sa korte para ideklarang unconstitutional ang isang committee report o bicameral conference committee report. Ang dinedeklarang unconstitutional ay batas. Ngayon, yung batas ng General Appropriations Act na produkto ng anumang committee o conference committee report o committee report ang kino-question. At kompleto yung batas na yon, walang blanco, walang kulang, at yung amount ay nagsusuma. Hamon naman ng liderato ng Senado sa mga nag-aakusa na malayo silang magsampa ng kaso sa korte. Dahil silang mga senador daw ay pagtutuunan na lamang ng pansin ang mga panukalang batas na sana'y mahabol pa bago magsarang 19th Congress. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mula sa may Senado, dako tayo sa Commission on Elections. Ang komisyon, umiikli na raw ho yung oras para sa pag-imprenta ng mga baluta para sa 2025 midterm elections. Yung training nitong mga field personnel para sa halalan magsisimula pa lamang sa susunod na linggo. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na umiikli na ang timeline ng komisyon para sa pag-imprenta ng mga balota na gagamitin sa eleksyon sa Mayo 12. Ayon kay Garcia, nasa 3 linggo na ang nawala sa kanilang oras dahil sa pagpapaliban ng pag-imprenta at malaki ang naging epekto nito sa kanila. Ngunit sa kabila nito, ang komisyon ay tatalima pa rin sa Korte Suprema. Anya, patuloy pa rin nilang panghahawakan ang kanilang pangako na susundin at rerespetuhin pa rin nila ang kataas-taasang hukuman. Kaya naman, isasama pa rin nila ang mga kandidato na nakakuha ng temporary restraining orders. Digdig pa niya na kung kinakailangan na mag-reprint sila ay tatalima basta inaayon pa rin ito sa oras. Sa kasalukuyan, nasa 11 na mga kandidato na ang nakakuha ng temporary restraining orders, 2 para sa nasyonal na level at 9 sa mga lokal na aspirante. Ayon sa Korte Suprema, nasa mahigit 30 pa ng mga petisyon ang tinatalakay sa ngayon. Ito ang commitment ng COMELEC. Number 1 pa rin, respect the Supreme Court. Number 2, follow the directive of the Supreme Court. And number 3, allow all the TROs be implemented by the COMELEC. Yan po muna ang parameters ng COMELEC. Again, sa puntong ito, kung panahon ay luminipis na ng sobra. 3 linggo na po tayo medyo na-delay. At tama nga po, dapat nga, natatandaan ng lahat, ang printing po namin ay 3rd week pa dapat ng December. Nakapagsimula po kami Enero 6 nitong 2025. So na-delay na po kami para na ma-accommodate yung mga nagpa-file pa ng kaso sa Korte Suprema. Kaugnay pa ng mga paghahanda para sa halalan, magsisimula na rin ang training ng mga field personnel sa susunod na linggo. Ayon kay Garcia, ang naturang training ay magtatagal hanggang Mayo at inaasahan na ito ay mapupuno ng mga opisyal mula sa iba't ibang lugar dahil ito na ang huling training bago ang araw mismo ng halalan. Tatalakayin din dito ang mga general instructions para sa Automated Counting Machines o ACM at Consolidated Canvassing System o CCS. Kasama rin sa mga pag-uusapan ang deployment, finances, contingency, materials, peripherals para sa halalan. Samantala, sa gitna ng maraming ginagawang preparasyon para sa halalan ngayong taon, nakatakdang magretiro ang 2 commissioner ng poll body na sina Commissioner Socorro Inting at Commissioner Marlon Casquejo sa 2 ng Pebrero pagkatapos ng 7 taong termino. Ayon kay Garcia, makakatulong sa kanila kung may agaran na may tatalaga si Pangulong Marcos sa mga pwestong maiiwanan para may humalili sa mga paghahanda sa halalan. Sana nga po talaga may ma-acquire kaagad dito sa COMELEC na kamahalinhin kapalit po nila upang kahit paano maging normal din rin ang pagkilos at pagtatrabaho ng COMELEC ngayong talagang 2 buwan na lang halos ay eleksyon na. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Umabot na sa 274 ang kabuang bilang ng mga gun ban violator na naaresto ng mga otoridad mula nang sinimulan ang implementasyon nito noong Enero 12. Ang mga ito ay matagumpay na naaresto sa mga checkpoint area na inilatag ng kapulisan sa ilang strategic area, kabilang dyan ang pagtalima sa gun ban kasabay ng pagsisimula ng election period. Ang iba ay naaresto sa iba pang law enforcement operations ng pulisya.
Nagawa naman ng mga kapulisan na makumpiska ang kabuang 279 ng mga baril na may iba't ibang kalibre, kasama na ang libo-libong mga bala. Magpapatuloy pa rin ang pagpapairal ng gun ban hanggang sa Hunyo 11. Ayon naman sa Commissioner ng Elections at Philippine National Police, kailangang higpitan ang pagbabantay sa mga loose firearms at pagdadala ng baril habang nasa kasagsagan ng election period upang mapigilan ang pagkakagamit ng mga ito sa iba't ibang mga krimen. Maliban nga sa mga loose firearm, ay binabantayan din ang posibleng pagkakagamit sa mga private armed groups. Kahapon, Enero 22, ay ipinag-utos na rin ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil ang pagkakalansag sa mga ito hanggang sa Marso ng taong kasalukuyan. Oras na natin, meron na lamang ko tayong 29 minutes bago sumapit ang launa-hunang hapon. Iyanig ng 5.9 magnitude na lindol ang ilang parte ho ng Eastern Visayas, particular na ang lalawigan ng Leyte. Nakaramdam ito kaninang, naramdaman po ito kaninang alas 7:39 ho ng umaga. May lalim itong 10 kilometro at tectonic yung pinagbulan. Natukoy ang epicentro sa layong 7 kilometro, timog silangan ng San Francisco, Southern Leyte. Nagkaroon naman po ng instrumental intensity sa iba't ibang mga lugar tulad po ng intensity 5 dyan sa may Padre Burgos sa Southern Leyte, intensity 4 sa may Hinunangan at Maasin, Southern Leyte, intensity 3 sa may Palo, Dulag, Ormoc City at maging sa may Carigara sa probinsya ng Leyte. Ang balita, lumagda naman ang Pilipinas at Canada sa isang kasunduan pagdating sa cybersecurity bilang pagtugon po yan sa mga hamon sa seguridad sa rehiyon. Ayon kay Defense Assistant Secretary Arsenio Andolong, parehong nangako ang dalawang bansa na paigtingin pa ang bilateral defense relations sa inaugural meeting ng Defense Cooperation Working Group noong Enero 17. Pinangunahan naman ni Defense Assistant Secretary Marita Yuro ang delegasyon ng Pilipinas kasama ang mga opisyal mula sa Armed Forces of the Philippines at Department of Foreign Affairs. Ayon sa opisyal, ang Defense Cooperation Working Group meeting ay mahalagang hakbang para yan sa pagpapalalim pa ng defense cooperation at pagbibigay daan sa bukas na talakayan sa harap po yan ng mga hamon sa seguridad. Samantala, sinabi naman ni Scott Miller, ang Assistant Deputy Minister for Policy ng Canada, na patuloy nilang susuportahan ang Pilipinas sa pagsusulong ng katatagan sa rehiyon, pagharap sa mga isyong pangseguridad at pagpapalaganap pa ng demokrasya at rule of law. Tinalakay rin sa naturang pagpupulong ang iba pang mahalagang issue katulad na lamang ng climate change, maritime security at mga capacity building initiative para po yan sa militar at sibilyang mga personnel ng parehong bansa. Sa iba pang mga development, kinasuhan na ho ng National Bureau of Investigation ang 18 dayuhan na unang naaresto sa may Parañaque City dahil sa pagkakasangkot sa mga online scam. Una pong naaresto ang 8 sa kanila matapos isilbi ng National Bureau of Investigation nitong Enero 14 ang search warrant upang suriin ang kanilang computer na muna ginagamit sa online scam operations. Kinilala mga ito na sina Zhao Li, Chuan Zi Gao, Ming Ru Li, Wen Shu Liu at Qi Shun Li, Kai Li Pan, Chang Fu Liu at Zhang Zheng Hong. Sa sumunod na operasyon kinabukasan, Enero 15, naresto ang 7 iba pang Vietnamese at 3 karagdagang mga Chinese. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, ang naging matagumpay na pagkakaresto sa mga dayuhan ay sa pamamagitan ng tinatanggap o natanggap na intelligence report ukol sa pagkakasangkot ng mga ito sa investment fraud, cryptocurrency at maging sa romance scam, identity theft at digital communication scheme. Lahat ng mga ito ay kinasuhan ng paglabag sa patong-patong na kaso tulad ng Anti-Financial Accounting Scamming Law at Cybercrime Prevention Law. Inihay ng mga ito sa Parañaque Prosecutor's Office. Sa ngayon, isang Chinese pa ang pinaghahanap ng mga otoridad. Oras natin, meron na lamang tayong 25 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Si Pangulong Marcos bukas na basahin ang bagong bersyon ng kontrobersyal na Senate Bill No. 1979 habang nagkaroon naman ng farewell o nagbigay ho ng farewell address itong si outgoing ADB President kay Pangulong Marcos. Maki-update po tayo mula sa Palasyo Malacanang sa pamamagitan ni Bombo Annalyn Soberano.
Bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na basahin ang bagong bersyon ng kontrobersyal na Senate Bill 1979 o ang panukalang tutugon sa lumalaganap na teenage pregnancy sa bansa. Ito ang pahayag ng Pangulo nang matanong kung magbabago ba ang kanyang posisyon sa issue matapos ihain ni Senator Risa Hontiveros ang substitute bill na panukala kasunod ng pagbawi ng ilang senador sa kanilang mga lagda sa committee report. Ayon kay Pangulong Marcos, kinakailangan munang mabasa niya ang nasabing substitute bill. Dito kasi ibabase ng Pangulo kung magbabago ang pananaw pagdating sa nasabing usapin. Mariin din niyang tinutulan ang ilang nilalaman ng panukala matapos na itong mabasa noong weekend. Partikular daw na ikinagulat ng Pangulo ang ilang mga probisyon sa bill na umano'y nagsusulong na turuan ng masiselang bagay kahit ang mga 4 na taong gulang na bata. Pero sa substitute bill na inihain ni Hontiveros, inalis na ang katagang guided by international standards at nilinaw din sa panukala na ang adolescents ay may kabataang edad 10 hanggang 19 na taong gulang. Sa nasabing edad lamang din itinuturo ang comprehensive sexuality education na siyang tutugon sa problema ng teenage pregnancy bilang health issue sa mga batang ina. Samantala, lubos namang nagpasalamat ngayon si Pangulong Marcos sa Asian Development Bank sa mga foreign assisted projects nito sa Pilipinas. Ito ay kasunod sa isinagawang farewell call ni ADB President Masatguso Akasawa kaninang umaga dito sa Palasyo ng Malacanang. Sinabi ng Pangulo, malaki ang ambag ng mga proyektong ito sa Pilipinas at napakahalaga nito sa bansa. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, ang Asian Development Bank ay palaging nangunguna sa lahat ng mga proyektong tinutulungan ng mga dayuhan sa bansa. Ipinahayag din niya ang kanyang layunin na palakasin pa ang partnership ng Pilipinas at ng ADB. Upang parangalan ang walang humpay na suporta at serbisyo ng ADB, iginawad ni Pangulong Marcos kay Asakawa ang Order of Sikatuna na may ranggong Dato Gold Distinction. Ang parangal ay ibinigay bilang pagkilala sa kanyang makabuluhang pagsisikap para palalimin pa ang partnership at pangkalahatang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Asian Development Bank. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, dumako naman po tayo dyan sa tanggapan ng Department of Tourism. Ipinagmalaki ng ahensya ang malaking kontribusyon ng turismo sa ating bansa. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng mga karagdagang detalye sa pagulat ni Bombo Grant Hilario. Ipinagmalaki ng Department of Tourism ang naging kontribusyon nito sa paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga manggagawang Pilipino. Ibinahagi ito mismo ni Secretary Cristina Garcia Frasco ang kasalukuyang kalihim ng kagawaran. Isinad niya na umabot sa 16.4 million manggagawa ang naitalang bilang na naiambag ng turismo sa Pilipinas. Dahil dito, inihayag niya ang malaking porsyentong naibigay na may kabuuang 34% mula sa national employment rate ng bansa. Pakinggan natin ang tinig ni Secretary Cristina Garcia Frasco ng turismo. Tourism employed around 6.3 million Filipinos. For 2024, na umabot na sa 16.4 million Filipinos yung employed by tourism directly and indirectly, accounting for around 34% of our entire national employment. Kaya naman ang kalihim ng natura ay inihayag ang malaking ng turismo sa pagkakaroon ng mas maraming oportunidad para sa publiko. Giit pa niya, ang industriyang ito ay maaari ding ituring na isa sa mga pinakamaaasahan kung sakaling may biglang dumating na sakuna. Pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Cristina Garcia Frasco. Yung turismo talaga ay isa sa pinakamalakas na sources of revenue sa ating bansa. And it is one of the most reliable industries that the Filipino people can depend on, especially when faced with shocks such as climate risks, economic difficulties, and
Kaugnay pa rito, sinabi ni Secretary Cristina Garcia Frasco na din ang naitalang combined spending ng mga turista mula sa international at maging na rin sa mga turistang domestic. Pakinggan natin muli ang mga pahayag ni Secretary Cristina Garcia Frasco ng Kagawaran ng Turismo. Yung contribution ng turismo sa ating GDP ay lumampas na sa 6%. With that, they calculated that the total international and domestic combined spending of our tourists in the country is around 3.36 trillion pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 20 minutes bago sumapit ang alauna-unang hapon. Inaasahan ng mga pagulan sa maraming bahagi po ng ating bansa. Ngayon po nga rin ng Huwebes dahil sa shear line, easterlies at itong nagpapatuloy ng northeast monsoon o kilala sa tawag na amihan. Magdadala ho ang shear line ng mga pagulan dyan sa may Bicol Region, Quezon Province, Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz at Northern Samar. Ang easterlies naman ay magdudulot po ng mga pagulan sa bahagi ng Zoxargen, Davao Region, Eastern Samar, Surigao, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi na posibleng dyan po sa bahagi po ng Mindanao at maging ang flash flood o landslide. Mahinang ulan ang mararanasan naman sa may Cagayan Valley at Aurora habang isolated rain naman dito sa Metro Manila hanggang dyan sa may Ilocos Region at Cordillera kasama ho dyan sa may Central Luzon. Wala naman pong namumonitor na bagyo, ngunit posible mga flash flood o landslide sa mga apektadong lugar. Samantala, kabilang po ang pag-recruit ng mga bata para sa sexual exploitation sa may tuturing na trafficking kahit na walang pagbabanta, puwersa o pamimilit. Ito ang pinagtibay ng Korte Suprema sa desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen na kinatigan naman ang hatol kina Jonah Galicio Valeria at Lourdes Aralar maghirang ng mga akusado para po yan sa 8 bilang ng qualified trafficking in persons. Pinatawan ng Korte ang mga akusado ng habang buhay na pagkakakulong, multa na nagkakahalaga ng 16 million pesos at pinagbabayad din ng 600,000 pesos bilang danyo sa bawat biktima. Taong 2016 nga nang maaresto sa isang entrapment operation ng Philippine National Police ang mga akusado matapos na tumanggap ang mga ito ng marked money bilang bayad sa dinala nilang mga minor de edad na babae. Ayon sa korte, nangyayari ang trafficking kapag ang mga individual ay na-recruit, dinala o inilipat ng lugar para sa mapagsamantalang layunin. Kabilang ang prostitusyon, forced labor, slavery o ang pagtanggal o pagbebenta ng mga parte ng katawan sa pamamagitan ng mga pagbabanta o paggamit ng puwersa, pamimilit, panlilindang, pang-aabuso ng kapangyarihan o pag-aalok ng pera. Sinabi naman ng korte na sa ilalim ng Section 3A ng Republic Act No. 9208, ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, ang pag-recruit ng isang bata para sa sexual exploitation ay sapat na para may turing na trafficking. Sa kasong ito, ni-recruit ng mga akusado ang mga minor de edad at inalok sila na sumali sa mga sexual na aktibidad kapalit ng pera. Samantala, sinamantala din umano ng mga ito ang kabataan at kahirapan ng mga biktima para lamang makuha ang kanilang pahintulot. Sa iba pang mga development, inaprubahan na po ng National Food Authority ang buwan ng pagbebenta ng 25,000 na tonelada ng mga NFA rice sa mga lokal na pamahalaan. Ang 25,000 na tonelada ng bigas na bibilhin ho ng mga local government units ay bahagi po ng kanilang pagpapalakas sa disaster o disaster preparedness program. Tinitiyak naman itong si National Food Authority Administrator Larry Lacson na ang buwan ng pagbebenta ng libu-libong tonelada ng bigas ay hindi makakaapekto sa buffer stocking na kinakailangan para tumugon sa panahon ng kalamidad at iba pang emergency situation. Maalalang mula ho sa dating 9 na araw na buffer stocking requirement ay ginawa hong 15 days o 15 araw sa ilalim ng amended rice certification law. Ayon kay Administrator Lacson, kailangang makabili ang National Food Authority ng mas maraming bulto ng bigas mula sa mga lokal na magsasaka ng bansa upang matugunan ng ahensya ang lahat ng mga tungkulin nito. Kalakip nito anya ang mas mataas na pondong gagamitin sa ilalim ng procurement program at ang aktibong partisipasyon ng mga magpapalay sa buong bansa.
Binago na ngayon ng Department of Labor and Employment o DOLE ang alien employment permit nito. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na ang hakbang na ito ay matapos ngang maaresto ang isang Chinese national na nag-iispiya umano sa ating bansa. Ang bago na mga permit ay masusuring mabuti ang mga dokumento at mababawasan ang oras sa pagproseso ng mga work permits ng mga dayuhan. Noong nakalipas na 3 taon ay naglabas nga ang DOLE ng 172 o 192,573 na permits sa mga dayuhan na nagtatrabaho sa iba't ibang mga lokal na industriya sa bansa. Pinakamaraming nakakuha ng alien permits ay mga Chinese nationals na aabot sa halos 74,000 noong nagdaang 3 taon na sinundan ng mga Vietnamese, Japanese at South Koreans. Inamin naman ng kalihim na hindi nila basta mabantayan kung nag-iispiya ba ang isang dayuhan ng aplikante ng alien permits. Sa iba pa mga development, umabot na ho sa 45 rebeldeng komunista na neutralized ng Armed Forces of the Philippines sa loob ng 2025. Batay sa report na nilabas ng Sandatang Lakas ng Pilipinas, 39 sa kanilang voluntaryong sumuko sa mga otoridad habang 5 naman ang naaresto. Ang isa ay nasawi sa operasyon ho ng militar. Umabot na rin sa 42 o 42 yaong mga baril na naisurrender sa militar sa ilang linggo pa lamang ng 2025. Kasama na rito ang 10 anti-personnel mines. Nagawa rin ng militar na makubkob ang 2 kampo ng mga rebelde mula sa kabundukan. Kung ikikukumpara noong nakalipas na taon, tanging isang high-powered firearm lamang ang nakumpiska sa unang 3 linggo noong 2024, kasama ang pagkakakubkob sa 2 communist encampment. Sinabi naman itong si Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Margaret Padilla na ito ay patunay ng mas malawak na kampanya ng gobyerno kontra sa insurhensiya. Samantala sa pagkakataong ito, kuha po tayo ng report mula sa lalawigan. Ang lapas batchoy, pansit molo at masasarap na pagkain Ilonggo matitikman na. Kasabay po yan ng pagsisimula ng food festival sa Dinagyang ngayong araw. Kaugnayan, kuha po tayo ng mga kaganapan dyan sa pag-ulat ng Bombo Radio Iloilo. Matitikman na ang mga masasarap na pagkaing Ilonggo kasabay ng pagsisimula ng food festival na isa sa mga highlights ni Dinagyang ngayong 2025. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Rito Carlos Juji Peña, chairman ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na simula ngayong araw Enero 23 hanggang 26 ang food festival. Inaasahan niya na mapupuno ng iba't ibang pagkain ang mga pangunahing kalsada sa Iloilo City. Ayon kay Peña, kabilang sa mga bibida sa food festival ay ang original na lapas batchoy at pansit molo. Maliban sa Iloilo City proper, matitikman rin ang pagkaing Ilonggo sa Plaza Mayor, sa Plazuela de Iloilo, sa Mandurriao, Iloilo City. Maliban sa food festival, mayroon ring mga live performances ang mga local artists. Napag-alaman na kinilala ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO ang Iloilo City bilang Creative City of Gastronomy, ang unang lungsod sa Pilipinas na nakatanggap ng naturang karangalan. Sa food festival natin, tikman natin yung mga masarap natin na mga pagkain dito sa Iloilo, katulad ng yung batsoy, yung mga pansit molo, saka yung mga lahat-lahat ng mga pagkain dito kasi maraming pagkain na tayo natin masarap dito sa Iloilo. Si Mr. Carlos Rito Juji Peña para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang probinsya po ng Albay muli pong naghigpit sa mga border control checkpoint matapos po yung makapagtala ng mga African swine fever outbreak dyan sa lalawigan ng Catanduanes. May update po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Muling nagpatupad ng paghihigpit sa border control checkpoints ng lalawigan ng Albay. Ito matapos na kumpirmahin ng Department of Agriculture Bicol na 4 na mga bayan sa lalawigan ng Catanduanes ang nakapagtala ng outbreak ng African swine fever. Ayon kay Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kahit pamalayo sa lalawigan ng naturang Island Province, hindi pa rin isinasawalang bahala ang posibilidad na mayroong maipuslit na live at pork products.
Regular umano ang pagsasagawa ng inspeksyon sa mga pantalan at sinisigurong mayroong mga dokumento ang mga ibabiyahing hayop bago ito maisakay sa barko. Sa kabila nito ay sinabi ni Melia na isa sa kanilang mga binabantayan ay ang mga karne na posibleng ibiyahe patungo sa Albay. Paliwanag nito na ang mga sariwang karne ay posibleng maging source rin ng infection na maaaring kumalat sa iba pang mga lugar. Samantala, una nang sinabi ng Department of Agriculture Bicol na nagpaabot na ito ng tulong sa mga hog raisers sa Catanduanes na naapektuhan ng African swine fever. Dapat natin i-maintain po ano yung galing sa Catanduanes, dapat po hindi makapasok sa atin. So yun po yun. Maganda naman po dahil po ang Catanduanes po ay island. So ang way lang po nila para makapasok ng Albay ay through sea, barko or bangka. So ang kagayonan po, ang kagandahan po nito dahil ang port po ay talagang dyan po talagang inspection. From the port of origin sa Dirac, may inspection na po yan. Ang lahat ng animals po dyan na in-inspect, dapat po yan may kaukulang mga documents. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, pasintabi po muna dahil meron pong isang magsasaka dyan sa may Eastern Samar ang patay matapos pong gilitan sa lieg. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tacloban. Karumal-dumal ang sinapit ng isang magsasaka matapos itong gilitan sa liig at ilibing sa lupa sa San Policarpo, Eastern Samar. Ayon kay Eastern Samar Police Provincial Officer Information Officer Police Lieutenant Colonel Alex Ruben, ay nakita ang patay na katawan ng biktima sa bundok na sinasaka nito kung saan bahagya itong nakalibing sa lupa. Sa isinagawang investigasyon ay napag-alaman na nagpaalam ang biktima sa pamilya nito na pupunta ito sa bundok noong Enero 18 taong kasalukuyan, subalit hindi na ito umuwi sa kanila at naitalang missing sa loob ng 3 araw. Dahil sa pag-aalala ng pamilya ay nagpatulong ang mga ito sa mga opisyal ng barangay na hanapin ang biktima. Sa paghahanap ng mga ito ay natagpuan ang biktimang bahagyang nakalibing na ito at halos maputol na ang ulo nito. Lumalabas naman sa investigasyon na personal na galit ang dahilanan sa pagpatay sa biktima at mayroon din daw itong masasamang gawi kagaya na lamang ng pagnanakaw ng bunga ng buko na hindi naman niya pagmamayari. Opo sir, nakita po yung biktima na nakalibing na po. Nangyari po yung insidente po sa Barangay Bangon sa municipality ng Sampol Eastern Samar po. Opo sir, nung hinanap po ng mga barangay official kasi po yung asawa naghumingi ng tulong sa mga barangay official. Ngayon nga po nawawala yung asawa niya. Doon sa paghahanap nila, napunta sila doon sa bandang may bukid kung saan habang papunta sila doon, parang nakita nila yung area na parang may nakausli, parang nakausli. So nagkaroon sila doon ng pagdududa, nilapitan nila. Yun nga po, nakita na po yung biktima na nakalibing ng bahagya po. Yung ulo po, halos maputol po So makikita natin doon yung galit ng suspect Trinay niya talaga na putulin yung ulo. However, hindi niya totally naputol po yung ulo dahil sumabit pa rin, may konti pa rin na talagang hindi po naputol. Sa ngayon ay naituro na ang sospek at sasampahan naman ito ng kaukulang kaso. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ensho. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga provincial report, isa pong Pinay ang pinarangalan ng prestigyosong award dyan sa bahagi po ng Australia. May update po dyan ng Star FM Manila. Isang espesyal na karangalan para sa Sydney-based Pinay artist na si Marikit Santiago ang mapilit magawaran ng prestigyosong La Prairie Art Award. Mula pagkabata ay mahilig na si Marikit sa pagpipinta habang 10 taon naman na niya itong ginagawa professionally. Una niyang pinasok ang medical science degree upang maging pediatrician, ngunit mas nakita niya ang sarili sa larangan ng paglikha ng mga obra. Sa kanyang figurative na estilo ng pagpipinta, madalas ay ginuguhit niya ang kanyang pamilya na siyang napili naman sa Art of Gallery ng New South Wales.
Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa artist, ibinahagi niya ang istorya sa likod ng kanyang art piece na A Seat at the Table. Gayon din ang paghanga at paghugot niya ng inspirasyon sa kultura nating mga Pilipino. It's about, so the paintings are of us at the dinner table. Every Sunday night we have dinner at Nana and Tatay's house. We call it Family Dinner, FDN, and that work is about that ritual of coming together as a family. Specifically, I wanted to celebrate my parents as migrants. I think that their migration to Australia has allowed me this opportunity to pursue an art practice. It makes me very proud to represent our culture. That's something that I learned to become very proud of, because when I was younger, I wasn't proud to be Filipino. I just wanted to blend in with my Australian peers, but now that's very much changed. Filipino artists is that they're the ones that inspire me more than the work that I see here in Australia. You know, I admire a lot of the work that is happening here. It's the work that I see in Filipino artists that really excite me. But then when I go to the galleries in the Philippines and I look around at all the work of the Filipino artists, I feel like, yeah, this is where my work can sit. Ang La Prairie Art Award ay isang taunang parangal na may layong suportahan ang female Australian artists. Sa ngayon, abala ang Pinay artist sa kanyang mga art exhibitions na kasalukuyang nagaganap sa Sydney, Australia. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pinagtibay ni U.S. Secretary of State Marco Rubio ang pangako ng Estados Unidos na ipagpatuloy ang trilateral na kooperasyon nito sa Pilipinas at Japan sa ilalim ng administrasyon ni U.S. President Donald Trump. Ito ay matapos ang bilateral na pagpupulong o bilateral meeting ni Rubio kay Japanese Foreign Minister Iwaya Takeshi sa Washington DC noong Enero 22. Dinalaki nila ang pagpapalawak na ang koordinasyon ng mga bansang may kaparehong layunin, kabilang ang Japan, US, Pilipinas o Philippines. Pinag-usapan din nila ang hakbang upang labanan ang mga banta sa Indo-Pacific, kabilang ang mga aksyon ng China. Ayon kay Iwaya, mahalaga ang trilateral na relasyon ng Japan, Amerika at Pilipinas para sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, tinambakan ng Phoenix Suns ng 24 big points ang Brooklyn Nets. Yan po sa score na 108-84. Sa paling ng Suns, mga kabombo, nagkaroon po ng 32 points itong si Devin Booker kasama ang 2 rebound at 6 na assist. Habang sumunod naman na may pinakamataas na score sa Suns, itong si Kevin Durant na may kumamada po ng 24 points, 8 rebound at 3 assist. Wala na pong ibang gumawa ng double-digit points sa panig ng Suns, pero 15 rebound ang inagaw nitong si Nick Richards, siya pong sentro ng koponan. Sa Nets naman, mga kabombo, ang nanguna ho dito ay ang bagitong si Nick Claxton na gumawa ng double-double, 10 points at 13 rebounds. Sunod dito si Keo Johnson na gumawa ng 20 points at 8 rebounds. Nasayang din po ang 15 points itong si Jalen Wilson. Naging dominante ang Phoenix sa kabuuan po ng laro. Gamit po yan ng 47.7% na overall shooting laban po sa 37% lamang ng Brooklyn Nets. Mga kabubukas Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station katulad po ng Bombo Radio Kawayan, dyan po sa may Northern Luzon, ang Bombo Radio Dagupan sa may Ilocos Region, ang Bombo Radio Baguio dyan sa may Cordillera Administrative Region, at dyan sa Bicol Region ang Bombo Radio Legazpi. Dyan pa rin po sa may Luzon area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace.
God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kamo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Impuntulaw na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Adlaw kita karon sang Huwebes, Enero 23 sa tuig 2024. Sa gihapon, iniwala gani mo ang kurman, Bombot Siyam Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita pagatutukan ta subong udto, pamilya sang Ilonggo OFW na balitaan sa Bombo Radio nga gin-release na sang Houthi rebels ang ilahi mata puwerte ang kalipay. Sa iban pa nga mga balita, sanitation inspectors i-check ang health compliance sa mga food stalls sa food festival sa Iloilo Provincial Government. Samtang Iloilo City Police Office Director Colonel Kim Ligada nagpanumdum nga sundon ang mga pagsulundan sa tiyon sa dinagyang festival. Samtang si Police Brigadier General Jack Wang naman ang ining pag-enjoy karon sa kaywatan sang dinagyang festival. Dapat likawan naton ang paggamo, no, kundi ma-enjoy lamang kita. Kag isa ka pulis karon preso matapos nga imbis nga mag-pacify, imbis nga maghatag sang assistance nang saputi pa sa isa ka private individual. Istoryahan ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Standby kay i-check na naton ang balita kaupod naman sa kay Bombo Jomar Villa. Pwerte ang kalipay sang pamilya sining Ilonggo OFW matapos nga ti nabalitaan nila Dris Bombo nga ang ila sining mata ginhilway na sining Houthi rebels. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Pamilya sang Ilonggo OFW nga si Leonardo John Flores ang pagsangaan pabiya Iloilo nga ginhilway ini sang mga Houthi rebels lakip sini ang 16 no ka mga overseas Filipino worker matapos nga gino-stage
no, sa bahin sang Red Sea sang tuig 2023 sa Bumbuchamp. Sulod rin kay Mary Jane Binigay, manghod sang nasambit sini karon nga Ilonggo OFW, bali tatlo inis sila magulutod. Ang ining si John na tuon diri krustong atunga kag ining si Mary Jane ang natuon sa Kamanghuran, no? Sunod diri sa natungdan, nahibaluan sini ang information pagi sa Bombo Radio. Actually, isang natabo ni ang pag-stage karon kay John Flores sa may pagsangaan pabiya, Bombo Radio man ang nagpakig-angot sa iya dito sa ilang sini nga puluyan. Kung sa diin, based dito sa information, no, nga nakuha sini, tito man ang kalipay nga nabatyagan sini matapos nga nabalitaan sa Bombo Radio nga ginhilway, no, sang mga Houthi rebels ang ining 17 ka mga OFW lakip sini ang Ilonggo, no, nga taga Banwa karon sang pabiya Iloilo. Ti sa subong nagahulat sila sang update, no, sa pamilya mismo nila kay ang ila sini nga Iloy kag ang asawa ni John ang nagpadulong na dito sa bahin sang Manila kay nasang aga agod nga ti sugalawon man ang ila sini dito yang himata Bumbuchamp ay pasang tentative abi, no, kung san ogid mapauli adre sa may Iloilo o kung magdiretso dito sa may Bacolod, no, kay ning si John nakapangasawa dito sa may Bacolod kag may duha ka kabataan, ang isa nga kamagulangan, duwalo ka tuig kag ang isa elementarya man, no, sa bahin karon sang Bacolod. Dugang pa diri karon sang natungdan ti lakip sa gipasalamatan man sini magluwas sa Bombo Radio ang mahal nga makaako, no, kay upisa kuno sang natabo ni sang tuig 2023 bulan sang Nobyembre. Way na untat, no, ang ila sining pangamuyo hasta nga ti makapauli, no, nga safe ang ila sini nga utod Bumbuchamp kag suno sa natungdan galaom siya, no, umpisa nga ginhostage galaom siya nga makabalik nga safe ang ila sini ka himata pagi man karon sa pagbulig abi sang aton sini nga gobyerno kung paano nga ma-address nga makapauli nga safe, no, lakip man ang sini nga kaupdanan Bumbuchamp. Isar nga ti adlaw-adlaw nagapangamuyo sila upod sa sining pamilya ti sa tawhanon nga panguna-una may mga bes kuno gisang makabatyag sila sang do nadulaan na sang paglaom, no, pero ti sa gihapon sige-sige ang ila sining pangamuyo hasta ka ti baka pauli ka safe kag sa subong amo ning makabig nila nga good news sa ila sining pagpangamuhi nga nakapauli na, no, ang ila sining mata kung gin-release na sa mga Houthi rebels matapos nga ini sila ang gin-hostage masobra isa ka tuig Bumbuchamp. Madumduman suno sa natungdan 2023 antes pa natabo ining pag-hostage sa ila sining himata naka video call, no, kay usually ining si John naga video call ini siya sa iya sining pamilya, no, kag that time siguro mga pilak adlaw antes natabo ni way man sang abi do nakitaan nga may ara sang threat sa ila, no, na naga pandam abing sining himata ngati may malain nga do naga tuyo sa ila, no, golpeada lang kuno, no, pag tawag nila pagsunod adlaw ay nasang kontak kagamuto nga nabalaan nila nga ang ginasakyan sining barko ang gin gin hijack karon sa nasambit sini nga mga rebelde o kung ining mga Houthi rebels Bumbuchamp sa aton sini nga mga kabombo. Madumduman man, no, ginpasalig man ni President Bongbong Marcos Jr. sa pamilya sa mga seafarer kag same time ang paghimo, no, sang tikang nga tiba siguro nga safety ang mga Filipino crew members matapos nga gin hijack at the same time nagpakigangot man ang pamilya sa Department of Foreign Affairs, no, sa ila sining counterparts dito sa bahin sa Middle East para sa pag-release sa sining mga Pilipino hostages sa aton sini nga mga kabombo. Aribla ang kabahin sang pahayag ni Mary Jane Binigay utod sang Ilonggo OFW sa exclusive interview sa Bombo Radio.
sa Bombo Radyo na namon nakita sa Facebook. So may nagipasa nga link sa amon. So po pa nami ay good news. Actually wala pa man na-disclose sa amon sa family namon, especially ang ilang nga company, ang aton nga government wala pa man ka-disclose sa amon. So nalipay gid kami kay amon na good news gina sa amon. Kag pagkabati inyo to grabe siguro kalipay, no? Na-demoralize kami actually. Siyempre, ang pangamuyo bala nga answered prayer gid. So, kanami gid sang Ginoo kay somehow bala nga buhi gid siya all the time. Ang tanong plano subong sa ano siya mapuli? Actually, amo na what I've said nga wala pa man na-disclose sa amon, wala pa man kami na-inform gid, kag wala pa man na istorya ang akon parents, ang akon nya bayaw kay once nga may ano na ga-inform na sila sa amon, kag update man na. Pero for now is wala pagid kami isang idea kun diin sila tuto. Amo lang na nakita lang namon sa sa Facebook nga na-release na daw sila. Pero, di ba daw digto pa yata sila sa sa Pero din sila kapangasawa din sa Bacolod, no? Yes, sir. Pero wala man sa din sa ako. Oo, gakadto gid sila, spend time gina sila sa akon nya parents kay anong mga paborito ng pagkaon na panaban ni John na panaban pagkitaon ng gining pulite? Manok kinaguro nga Bisaya ba? Ano? Sinabawan. Pag-hosted sa ila. Actually, doon nalipat na ako. Siyempre, more than pila, nakatuig ang ang naligad. So, hindi ko na ma-recall kung same company na or base nag-ilis sa isang company. So, wala ko idea. Pero alin siya nagsakay sa mga pila sa katuig at least natabo na yung pag-hosted? Nakabra. More than 15 years na siguro. Lawig na si Tuto. Okay. Anong kinubra yung tuganin mo? Actually nakakuha na siya, naka-take na sa exam nga supposedly amo na tani ang iyagid niya rangko. Pero amo na natabo. Ano rangko yung subong niya? Nalipat ko, wala kayo. Ang test na tabo ni ang nga pag-hosted sa ila, may mga conversation ka mo Oo, yes. Kay per me na siya daan gaano sa amon. Si Tuto very sweet niya sa akon, especially sa ako kay do kami gid na ang kami gid na ang although vibes man kami nga tatlo, pero ang ya balagi even nga may own family na ko, ga-monitoring man naghihapon sa akon pangamusta man na. So ginasend nalipay na siya kung sandan namon pictures, especially picture ni nanay kag ni tatay. So amo na nga gid obligado gina siya sa amon yung family. Ang test na tabo to nga ginostate sila, may conversation siya, naka-message pa sa inyo? Oo, naka-message pa sa. Actually, nag-send ako gani itong mga pictures ang nanay ko kay nag-birthday to ang mother ko. So nag-send pa ko to pictures, naghambal pa sa akon nga ba nalipay gid ko nga nakita niya ang mother ko nga ginhandaan namon. So hambal ko ti amo na ni ang return of appreciation naton sa aton parents nga somehow sa gamay lang nga food mapalipay ta nga ara ang iya nga mga mga friends. So amo to na gid siya nami itong iya man nga reaction hambal niya huui samtang amo ba lang na ang aton nga mabalik sa sa aton nga ginikanan sa ilang nga pagpangabudlay. Ano na sa ma'am pila ka oras ang test na tabo ni ulo ni nagtaw pa may conversation sa film? Adlaw lang. Adlaw lang. Mga 2 days pag amon to dayon nakibot na kami nga wala na sa conversation sa amon after to. Pero antes sila may ginambal, masabi nga daw may threat na sa ila na. Wala gid sila idea. Wala gid sila idea. So ano yung ginubala nyo, pagkabalaw nyo na tabo, ito nga ginostate sila to? Siyempre, kung sa tawhanon lang nga balatsagon, siyempre do feeling mo do hopeless kagid. Pero amo lang na ang nami lang kay gintugyan man namon ang tanan sa Ginoo kag ako mismo kampante gid ko kay balaan ko nga may Ginoo gid siya sa iya kabuhi. Kag balaan ko kung ano ang iya himuon. So hambal ko nga Lord ikaw lang bahala sa magulang ko kay balaan ko nakilala gid kaniya. So balaan ko itugyan niya gina ang tanan sa iya imo. Although nga may sakit man sa part namon kag even sa family mo, especially parents mo nga nagahibi nga wala kita sa may mahimo. So amo lang na ang Ginoo gid nagpabaskog sa amon kag balaan gid namon nga si Tuto John namon
balaan namon nga itugyayigid tanan sa Ginoo ang natabo sa iya. The times ang stage na sino nga communicate sa inyo, company or may mga iba na personnel na gina-inform sa atin? So actually kay utod malang kuya mo. So ang akon gina nga parents kag ang akon lang gina nga bayaw ang ga-communicate. So amo na ga-update man na sa amon. So in fairness man sa company ni Tuto, since ang natabo ato wala gid hasta subong very supportive gid sila. Nagabot man ba sa punto sa sulod sa isa ka tuig nga gino-stage sila? Nagabot sa punto nga doon nawadaan ka mo sa paglaom? Yes, we are human lang gid. Tawo lang kita. So gaabot gina sa punto nga hopeless ka. Gaabot gina sa punto nga Lord makabalik pa ni buhi ang akon nga magulang. So kaga questions ka man pero amo na ga reveal man ang Ginoo kag kanami man sa mga signs ang Ginoo nga ginapabaskog ka bala. Especially sa mga tawo man nga iya ginpadala sa mga tawo bala nga nag-help man sa amon, especially financially, bisan pa emotionally aragid sila. Si Mary Jane Binigay ining manghod karon no sa sining Ilonggo OFW nga si Leonardo John Flores sang pagsagaan pabiya Bumbotsam. Madumduman nga santo man sa reports gikan sa mga foreign news outlets agin hijack no sang Houthi rebels ang cargo ship sa pagpati nga ginapanagyahan ini sang Israeli businessman. Apang suno sa maritimetraffic.com reports ang roll on roll off car carrier no ang rehistrado sa Bahamas kag gina-operate sang isa ka Japanese company Bumbotsam nga padulong didto sa bahin sang pungsod India sang ini sila ang gin-hijack Bumbotsam. Alright. So, from time to time, nagapakigangot kita ko na nung pinaka-latest sini kay ang sa information nga possible buwas, basi makaabot na sa Pilipinas o kung karon, kung nga makita man ang ilang sini nga pamilya, kag from time to time, i-check naman kung din sa Madridso, diri sa syudad, o kung sa may probinsya, o kung sa may dito sa Bacolod, nga dito ginang yan sini nga sawa, Bumbotsam. Alright. Inis si Bombo Jo Marcon Somovilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Revilla sa imo siniiyang follow-up report. Mayong balita ini para sa pamilya karon kag himata sang mga gin-kidnap sang Houthi rebels nga ini sila ang ginhilway kagaway sang anuman nga malain nga natabo sini sa ila. Ing isa na lang sini nga ginapabot karon sang pamilya, partikularmente sining ni Junjun nga makapauli diri siya sa pungsod Pilipinas. Kag ginabanta gani nga subong or buwas nga adlaw ang makabalik na di siya, ginahibaluta pa kag ginalauman man sang pamilya, no? Ngayon isla ang magkita ay na sa malawig sini nga chimpo man kag sa ilaman sini nga pag malawig nga chimpo nga pagkabalakay. Kaya mako mo 2023 pa ni ang pagkidnap sila sa Houthi rebels. So 16 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Dugang ang mga balita kag impormasyon karon sa aton sini nga pagpangalagad balikan ta ining pagpasalig kag pagpasiguro sang provincial government nga matinlo ang pagkaon dira sa food festival sa Iloilo Provincial Capitol. Lakip na sinadri ang ICPO director kag ang regional director nagpahanumdom nga hindi dapat magpanggamo. Tiyang pamangkot sinadribi karon niya Colonel Kim Ligada, sir, kag Police Brigadier General Jack Wangki. No? Kung ang inyo yabi pulis among nagapanggamo karon, no? Hindi bla ang role sa aton sini kapulisan nga kung mayara sa kinanglan sa police assistance, no? May komosyon abi or whatsoever dira, ti sila niya ang pauntat sa kinagamo or pauntat abi or mag-pacify sa in general term sa aton sini nga mga tagpalamati ti paano abi karon
Colonel Kim Ligada kag Police Brigadier General Jack Wangki, no? Kunang pulis mismo amo iya ang nagapanggamo ng gamo nagpalala sang sitwasyon. Istoryahan ta na iplastar ta kay may nagpalabot rin sa aton sang impormasyon nga mayara sang isa ka vehicular accident nga naggaluntad sa distrito sang Mulo kagabi. Ang driver sang salakyan nga nakasagaid sa tricycle nga nagapundo sa dalan. Tapos may nabungguan pagid nga isa ka single nga motorsiklo. Kay ti sa dalan na nila yung ginaparking ang ila sining ano mo nga motor. Yang dalan parkingan now. Kaya mo maganin kung kaisa nga tido hasta na lang yan sa sugid-sugid kag tinikal. Ang clearing operations ining mga pagdumili sa pagpark sa kilid sang dalan sang city government. Hasta man lang niya sa adlaw ang ila sining pagpang dakop sang mga naga-on-road parking. Pero kung gabi na, way naman sila opisina, way man hindi mo maimbitar sa aton sining mga kabumbo kung gamay ang dalan, parkingan pagid, ti siyempre masagairan gina kung may mga nagalabay sining salakyan. Sa aton sining mga kabumbo. Ti karon may nakasagaid nga salakyan. Ti naakig to ang tagiya nagapulok-pulok na numbagid. Ti here comes si patrolman. Ipakilala ko ni karon sinyo si patrolman. Imbes nga mag-pacify kag mag-control sa komosyon, siya pa yang nagpanaputi. Si naputi pa ang driver sa salakyan nga nakasagaid sa tricycle. Dira na natabo sa may Zone 8 sa Barangay Kalumpang sa distrito sa Mulo. Di grabe mga isog yun man tawag rodra sa may Kalumpang, partikularmente sa may Zone 8 sa aton sin mga kabumbo nga tido ang ila sini nga paminsaron, sang ila sini nga buwas damlag, sang ila sini nga puturo, siguro ginabili nila sa ila sini nga puluyan. Pero basi subong adlaw nakapaminsar na ni sila kung anong mga konsekwensya sang ila sini nga ginhimo kagabi. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag as per information, may nagwaras pa kuno nga traffic enforcer sa nasambitan sini nga komosyon kagabi. Kag daw pati ang aton sini nga mga nagaresponde nga pulis ang naghatag sang assistance. Do sininggitan niya pangatiano kung pulis ka? Perti, no? Ti ara ang presensya sang good cop and bad cop sa among sini nga senaryo kagabi sa isaya ka vehicular accident. Istoryanta na bala sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa Bumbuanay South to balikan tay ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumo. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date,
January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat butandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kun ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot.
Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sang simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sang simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories,
makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo flagship stations and the #1 and most trusted radio network in the country. Sa mga kabombo naton, kung dinagyang gani, kung may mga festival, may mga kaiwatan diri sa aton, may mga food festival ginaiya. No, kag nangin bantugon man sa nagkalain sini nga putahe ang Iloilo sa bilog sini nga kalibutan, kilala kita dire, no? Pero isa sa labing importante gid yaman wa mapasiguro naton nga tinlo ang mga pagkaon nga ginahanda sa mga food festival. That is why nga magapatigayon sang pagpanghusisa ang sanitation inspector sa provincial government sa mga nagabaligya or sa food festival dina sa may capital area. I-check na bala si Bombo Lindsay ba sa iya sa follow-up report. Lane, sa report, please go ahead. Mayara Bombo Cham sa mga sanitation inspectors nga para nga mag-check sa health compliance sa food stall owners kag mga vendors naton nga yari na diri subong nakaplastar na no sa food festival diri sa likod sa Iloilo Provincial Capital sa area sa Moliloni Street. So isa diri ka lane ang ila diri no nga gin-occupy sang sining 50 ka mga stalls or kiosks na yari diri subong. Uniform ini silang ilang mga tent, color puti ini siya, Bombo Cham, samtang natin isa ka lane syempre para man alagyan in kaso no mayara abi sa mga untoward incidents, palayo lang, hopefully wala, pero nakadesignate na siya in kaso nga tiniara makalabay ang aton nga mga ambulance or ano man nga mga abi salakyan sa mga response team naton. So half lang gining lane nga i-occupy no sa sining mga 50 ka mga kiosk dari sa area sa Iloilo Provincial Capital. So ining aton nga mga sanitation inspector, syempre halin ini sila sa Iloilo Provincial Health Office agud nga di masiguro nga masunod nila ang health standards sa pag-prepare
sa pagkaon, sa pag-store, sa pagkaon, kay pag-distribute sa mga pagkaon no, sa mga nagakadto diri sa area sa Iloilo Provincial Capital. Ginpakigangutan naton si Dr. Rodney Labis, ang Chief ng Health Service Delivery Division, kan iyaging pahayag na magluwas sa pag-check or pag-inspect sa health compliance. Ara man ang Provincial Health Office upod ang Iloilo Provincial Government Smoke-Free Enforcers para nga siguruhon nga ang Capitol grounds mapabili no nga smoke and vape free para nga tihilway ang aton nga mga bisita sa aso nagikan abi no sa sigarilyo o kung sa vape man ina bombot siya. May ara man sa mga ipahamta nga mga doktor, nga mga nurse, medical responders, nakahanda ina siya. So ang team nga ni i-deploy ina siya sa strategic location nga gin-designate man sa Iloilo City Government, especially no sa pagsakop gidri sa may capital nga judging area. So in place ang aton dari nga mga medical deployment plan nga amo ang maga-cover abi no sa on-site management sa medical emergencies kag tiing kaso nga kinahanglan gid abi bombot sam no ang pagbulong sa aton nga mga pasyente in case nga pimiara, so mahimo na sila i-refer sa mga ospital dari nga malapit sa area. So ginapasiguro gidri sa bahin sa Iloilo Provincial Health Office nga enough ang mga personnel no nga ipahamtang diri sa provincial capital and also sa mga marabi sa mga nagaupod sa tagsa ka mga tribo in kaso nga timiara sa mga tribe member na maglain abing pamatyag insigida madapatan dayon sa first aid bombot siya. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Dr. Rodney Labis, ang Chief sang Health Service Delivery Division sa Iloilo Provincial Health Office. Iloilo Provincial Health Office pagasuportaran ang kasadyahan sa Kabanuhanan and Dinagyang Festivals 2025 pamaagi sa pag-implementar sa mga programa para ma-promote ang health and safety sang aton nga general public during these festivities. As we anticipate nga magdamo ang bisita sang Capitol, ang PHO kaupo ng IPG Smoke-Free Enforcers pagasiguradohon nga ang Iloilo Provincial Capitol Grounds magapabilin nga smoke and vape free para padayon nga manginhilway sa malain nga epekto sang cigarette and vape smoke ang aton nga mga bisita. Ang aton mga sanitation inspectors pag-inspeksyonon ang health compliance sa mga food stall owners and vendors nga magapartisipar sa Food Festival and Bazaar diri sa Muliluni starting January 23. Ini para masigurado naton nga naga-follow sa health standards ang pagpreparar, pag-store kag pag-distribute sa mga food products para maprotektahan ang aton mga consumers kag sigurado gid nga mag-enjoy sila sang fun, foodie-friendly Iloilo. Para masigurado man nga may access ang aton public sa emergency medical services, ang PHO mag-augment sang doctors, nurses and medical responders para suportaran ang medical response team sang Iloilo Provincial Government. Ang aton team i-deploy sa strategic locations designated by the Iloilo City Government, mostly covering the capital judging area. In place naman ang aton medical deployment plan which will cover on-site management of medical emergencies and pag-refer sang pasyentes hospitals for both the participating tribes and the general public during the kasadyahan sa Kabanuhanan and Dinagyang Festivals. Si Dr. Rodney Labis, ang Chief ng Health Service Delivery Division sa Iloilo Provincial Health Office. Upon checking diri sa area, bombot sam, ang mga stalls diri no nakasirado pa, may mga trapal pa bombot sam no way pa nagbukas because karon pa sa gabi, alas 6 sa gabi no may ara sa gamay lang gid na program to open the food festival no diri sa may bahin sa Iloilo Provincial Capital. Sa likod lang gid ini no sa Muliluni ang sakop sinisang 50 ka mga food stalls para sa food festival bombot sam. 50 lang ka food stalls. Yes, 50 lang gid bombot sam ka food stalls para ngati ang isa lang gid kalin ang ma-occupy kay ang isa kalin para inasya in kaso bala nga may mga emergency, may agyan ang mga ambulance and other nga mga salakyan no sa aton nga mga emergency responders kay hindi nila masakop gid kay last year actually damo sa mga food stalls nga nag-participate o galing kay Tigutok to siya bilog nga dalan ang ginsakop so subong ginpakamaayo sang Iloilo Provincial Government nga hatagan sang ligwa ang dalan no para sa kung ano man nga emerhensya ang matabo dasig na ma-transfer ang pasyente pakadto abi no sa ospital bombot sam. All right.
Idugang ko na lang, Bombo Cham, no, sa natabo ba lang linog na batyagan, dari man sa aton sa syudad sa Iloilo, kaya ang mga empleyado kaina sa Iloilo Provincial Government, nagpalanaog man dari no, kaya nakabatyag man sa linog, pero ti mahinay ini siya ay kumpara no, sa pila ka mga lugar na nakabatyag sa mabaskog no, nga pagtayog, Bombo Cham. Ginpakigang muta naton dari si Mr. Cornelio Salinas, ang head sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nati dari kita intensity 1 ang aton dari no nga nabatyagan kung saliente kung mga malapit diri sa aton ang sentro sang linog, maka-recommend ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na makasuspend sang opisina. However, kaya man, hindi maging amo na kabaskog, Bombo Cham, so balik lang sa trabaho ang aton dari ang mga empleyado. Insagida, after man sang integrity check sang structure sa building dari sa Iloilo Provincial Capital, ginpabalik man ang mga empleyado kay tinakita nga wala man sang litik sa building dari sa may Iloilo Provincial Capital. Nung langin smooth lang ang ining pagpagwa kay inano sa mga empleyado naton sang nabatyagan nilang linog, kay tinakahibalo naman sila, Bombo Cham, sang ilang himuon kag nagapasalamat lang rin si Mr. Salinas nga ang ang cooperation sa mga empleyado sa mga amon nga sitwasyon na ginasunod ginila ang dock over and hold kag amo na paglikawan sa mga areas nga mahimo sila madagdagan or mahulugan sa matiga nga bagay. Iaari bala pabatian naton ang ining pahayag ni Mr. Cornelio Salinas. Well, makita man nato ng reaksyon sa aton mga employees because we are in a building mataas, so that is now a condition reflects no sa mga INSID, it is in effect no na implement nila kag part na sang senses nila if ever nga may linog kita amo na nga aton magiging reactions. Now ang linog is the intensity 6.1 dito sa Zamboanga sentro, but ang reading diri sa aton is 1. So nevertheless, that is the reaction sa aton empleyado sa Capitol, and we have also a protocol that if ever makalabot siya sa kung malapit katama ang sentro sang linog sa aton sa Capitol is maka-recommend si PDRRIM o nga mag-suspend sang office, but nevertheless kay tamaan siya ka na nubo sa intensity niya, so nagbalik man lang aton empleyado sa Capitol. Oo. Ang mga pila ka minutes Sir Kagina nga ante sila nagbalik di sa sulod sang building? Well, until nga pa-integrity check naton sa aton engineering sa safe and sound nga ang structural integrity sang building, after that declaration ginpabalik pa naton ang aton mga empleyado. So why kita sir may nakitaan nga mga litik sa mga building sa building di sa palibot sang Capitol? Yes, oo. Kag ang structural integrity gin-confirm sa aton mga ginpa-check man naton sa engineering. Sabay pa nga hasta lang kita sa reactions kag it will be form part sa aton reflexes ang amo sinanga sitwasyon, and hindi gid siya matabo, but makita naman naton nga very cooperative na kag nagaepekto na gid man ang aton mga simultaneous earthquake drills naton. And always sa mga mo sinanga situation, dock over and hold kag likawan naton sa mga areas nga mahulugan kita. That should be form part na sa aton na depensa sa mga mo sinang klase sang kalamidad. Bombo Cham, si Mr. Cornelio Salinas, ang head sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. All right. Ini si Bombo, Lindsay Ermitanio Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo, Lindsay Bade sa imo siniiyang report. Philippine Standard Time 46 minutos na kaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udo. Check ko naman this time si Bombo Hana Andasa. Yan may kantanan sa panumdum sa ICPO Director nga magsunod sa pagsulundan sa tiyon sang dinagyang festival celebration. Kag dapat kuno mag-enjoy lang ta sa kaiwatano, hindi na magpangita sang gamo. Amo naman niya hambal sang aton sining regional director. I-check ta mga balita diri sa this time with Bombo Hana Andasa. Kag mamangkot kita karon kay Bombo Hana kung ano nang latest diri sa nagluntad sining vehicular accident sa may distrito sang Molo nga kung sa diin iya ti ang iya sining resulta
ginkasamad sang isa iya ka medical professional. No, pagkasamad niya ang nagtugas ang samad isa ka pulis nga ginapatihan yara sa impluwensya sa makaulubog sining ilimnon. Mga balita nagikan sa aton sining police beat with a Bombo Hana. Anda sa Bombo Hana, please go ahead. Bombo Cham, nagpahanumdum diri ang Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Brigada sa ining mga bisita kaga mismo man ng mga Ilonggo nga magaselebrar sa ining Iloilo Dinagyang Festival 2025. Siniman ang pagdalaman diri ngati ang ila diri nga mga Facebook posting sa ila man diri nga mga ginadumilian nga mga butang sa pagselebrar sa Dinagyang Festival 2025 kaangay sa paglalas ng kustodiyo kon armas ay speak kag ibanta nga mga matalingos nga butang ag wala man nagapahalugot nga pagpalupad sang drone cameras, pagdala sang baso, lata, kag botelya sa makulubog nga ilimnon o kon soft drink samtang nagalibot-libot sa mga judging areas o kon mga matao nga lugar, bagahe kag mga backpack sa lugar sa judging area. So diri man kaangay sa nagligid nga tuigin bawal man ini nga backpack anay kay delikado ini katamaan kay ibang diri ang mata sang mga nagakawatan ang ining mga backpack gid kag ginadumilian gid ini anay sa ining mataho nga mga lugar iya Bombo Cham. So diri man ang kasabay man diri ang pagpahanumdum sa gihapon ni Police Colonel Kim Brigada sang mga regulation ordinance sang no smoking or vaping in public places, Environment Code of Iloilo City and the Regulation Ordinance sang 2004-149 ang wala sang mga pagpanihi, pagpangdukra kag ibanta sa mga public place kag kay mga nag-provide na dira nga mga portalets sa mga pinaka mga areas diri sa palibot man sang syudad sa Iloilo. Dalaman diri ang Environment Code of Iloilo City and the Regulation Ordinance Number 2004-149 ang paghabol sa mga basura sa mga sidewalks, sa mga public plaza, esplanade, kag mga playground sa ilang pang mga public places ang ginadumilian gid diri Bombo Cham. Ang diri ang gina-highlight gid ay ang comprehensive anti-smoking ordinance sa Iloilo City. Kag sabay man diri ang pagpaandaman mismo ni Police Colonel, ni Police Brigadier General Jack Wangki, ang Director sa Police Regional Office 6 sa mga pumuluyo nga tiunahon anay ang pagselebrar, pag-enjoy, kag pag-save the moment, kumbaga sa Dinagyang Festival, kay isa lamang isang tuig, nakabay pa nga mangin masilulunggon sila sa mga regulasyon sa syudad, kag malinong kagatawhay ang inyong Dinagyang Festival. Kag sabay man diri ang pag-warning niya, pag-paandam niya diri sa mga katapuan sa kapulisan na deploy sa area nga magpamatigil sa ila diri nga mga unit commander sa mga natoka nga mangin team leader nila sa kada street nga ilaman diri nga pagabantayan. Yari ba kay kamatian naton ang ining pahayag sa ICT Director sa Regional Director sa Police Regional Office 6. We are posting ang mga ginadumilian, no? Especially those that have been mentioned in the executive order at kag sa mga existing ordinance naton. We will be posting on all the pedestrian screening areas kag constant reminding them nga ang mga bawal diri sa syudad sa Iloilo. So I hope nga ang aton nga mga pumuluyo, visitors kag mga tourists alike mangin compliant sa mga patakaran diri sa syudad sa Iloilo so that sila maga-enjoy sa sining festival. Pinapabugal natin ang festival natin ngayon ano. So it's also the responsibility nga dapat kayon man nila kag alagaan nila ang aton nga festival, no. Showcase our friendliness, di ba? Kag ipakita naton nga ang Iloilo matawhay nga lugar kag welcome ang mga visitors. Nag-enjoy lang ang kung magkato sila para sa Dinagyang, it's just only for merrymaking, enjoyment, and not na mabiktima sila sa mga krimen. So
we are enjoying the support of the Ilonggos, no? Nasuportaran naton agutong maging matawhay ang dinagyang celebration. Sa warning lang sir sa mga kapulisan officer nga deploy for this dinagyang festival nga if ever nga mag-lead sila sa ilaman nga point sir sa mga kapulisan naton paano? Well, constantly we are reminding them of the do's and don'ts. And every time there will be a deployment and mag-off sila, I gave instructions to the commanders nga dapat may pre-deployment briefing, pirmi, kag kung matapos ang ilang deployment, may ara sila nga critiquing. Ako itong sa dason naman nga deployment nila, they will always be reminded sa ilang mga duty. Nabatian dari mo ang pahayag sa Director sa USCT Police Office, Police Colonel Kim Ligada, kag the Police Brigadier General Jack Wangki, ang Director sa Police Regional Office 6. Alright. So, dapat enjoy lang, hindi magpang gamot. Yung muna lang pamangkot ko kaginan. Ko tipado ko ng pulis ang mga gamot. Bumbuhana, ano plastadas ne? Amo man na gani Bombo Cham nga ti una pa lang katon pa lang adlaw na pamangkot natin diri man kay Police Brigadier Wangki. Na kung ano gid man dala ang warning natin anay sa inyong mga kapulisan kay although damo gid man sila but if nga hindi man inigali sila maka-operate sa maayos adiri sa mga syudad sa Iloilo kag maka-serve sa mga pumuyo at iyang iyaman diri at ginayon nga pag-hatagan sa warning pag-imbestigahan man sa ever nga may mga matabo and related man diri sa may dinagyang festival sa ilang nga serbisyo diri Banda Cham. Aha. Kamusta na nakasabat na si Police Captain Ryan Christ Inot kay ang information nga naton dris Bombo Radio may vehicular accident nga natabo sa may Zone 8 Kalumpang sa distrito sang Mulo tapos may arestado nga police nga assigned iya sa police station na number 3 no arestado ini siya kay sinaputi nilang nakasagaid sang tricycle kag motorsiklo nga nagapark na sa dalan. Kasabat na si Captain Inot Bumuana. Sa kaangot diri Bombo Champa until na wala pa diri kasabat sa aton man nga linya si Police Captain Ryan Christ Inot nga ti adriman sa pagpamangkot naton diri sa ilang Molo Police Station hotline number nila diri nga ti wala pa si Police Captain Inot sa ilang mga opisina kasi naginlakta na it is very dira sa may City Police Office pag-receive man sa instructions pagid according para man sa ini nga dinagyang festival so medyo masapot ko ng subong si Hepe but we are hoping at ibigay tayo makasabat na ini si Hepe regarding man sa among sini nga vehicular accident involving sa ining isa ka police nga na-assign dira sa may Iloilo City Police Station 3. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kita Bombo Hana Andasa. May kantanan sa sining nagluntad nga vehicular accident. Dira iya sa may Barangay Kalumpang, Zone 8, ha distrito sa Mulo. Ang impormasyon nga nabaton sa Bombo Radio, ang natabo sinibanwa mga alas 12:30 sa kagahon. Na sa gairan, sang salakyan sining isa ka medical professional, ang tricycle, kag duha ka motorsiklo, bali ang natabo sini na kay nagaparking na sa dalan mo. No? Sugid-sugid mo lang ni mga bawal ang on-road parking, hasta lang ni alas 5 sang hapon, kiti alas 5 lang sa hapon na stop sina nila mo, mga taga City Hall. Ti gasagsag ang batasan. Sining mga tuso kag mga bintaoso nga mga tawo, parking nila dira sa dalan ng ila siniya nga mga motorsiklo, tricycle, tapos kung masagairan, sala pa sang nakasagaid. Ti kanami nga mentalidad sang tawo magamos ni. Ang natabo sining kunti na sa gairan, sandig sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, na sa gairan ang tricycle. Ang tricycle nag-abante kina sa gairan mo. Nakabunggo sa isa ka single nga motorsiklo. Ang isa ka single nga motorsiklo naghulag kay nabungguan, nakabunggo pagid sa isa ka motorsiklo sa aton sini nga mga kabumbo ti
amo na lang natawag sini iyang makabigta nga disgrasya or vehicular accident sa aton sini nga mga kauturan kag waay man yan nagpalagyo ang driver sa aton sini nga mga kabumbo nagpundo man lang sandig sa impormasyon naton may isa ka certain Kenneth Morales nga taga Zone 8 Kalumpang sa distrito sa Mulo nga gulpiada lang binuksan niya ang driver side sining salakyan nga nakasagaid sa tricycle. Ining si certain Kenneth Morales nga ginabanta 19 anyos. Sinumbag niya ining driver. Sinumbag niya ang driver. Pag sumbag niya sini sa driver, sa aton sinimatag palamati, may mga nagpalapit. Ambot kung anong ginimo sa mga barangay tanod to mo na sini nga tsimpo. No, kagang Zone 8 Kalumpang puluyan guro sa mga maisog tao ni mga taga Zone 8 Kalumpang dapat ni padala ni sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Sila to ibutang sa mga sila pabuslon sa Coast Guard to para makita ta isog nila magtubang sa mga insekto. May mga komosyon na nga nagluntad sandig diri sa impormasyon nga nakuha naton. Mapasalamat na kung tani ning driver kay may pulis nga nag-abot sa persona ni Patrolman Jesus Palmos. Siyempre, may komosyon na anong imo sini nga gina-expectar nga maga-responde kag maga-pacify kung tani sa komosyon or kinagamo. Kunti pulis. Di ba? Nagpakilala man ini siya kuno nga pulis. Tipaslamat tani kay may pulis nga nagresponde. O galing sa aton sini makabumbo sa way naton mahibaluan nga rason kag sandig sa information naton yara sa impluwensya sa makahulubog sini nga ilimnon si Patrolman Jesus Palmos nagbulig pa siya iya, no? Hindi iya nga nagbulig sa paghatag sa asistansa. Nagbulig siya sa puti sa driver sang salakyan. Pagtapos siya sa puti, amo ni subong kapalaran niya, ara siya. Gintabunan taman iya sini nga guya para bisan paano blado. No? Sa aton sini mga kabumbo. Pero nami iya nga pulsiraso. No? Nami iya pulsira, ni guro, white gold ni Bumbukres ang pulsiras niya. No? Pero amo ning nagsahi sa pulsiras siya do way ko ning ginahandom nga suksokon. No? Pero suksok sa karon sa aton sini mga kabumbo ni Patrolman Jesus Palmos. Si Patrolman Jesus Palmos na-assign ko nun sa police station number 3. Kag as per information, taga distrito sa Arevalo. Kasado, no? 26 anyos lang ni. Sa aton sino makabumbo. Bataon ni hara-hara, no? Hinurusgan. Kag ti dugangan pagiguro sumaka ang ihi ini sa uya sini nga ulo. No? Kay ti pulisya mo. Sa aton sino makabumbo. No? Ti ginfailan ini siya sang kaso nga physical injuries. Sa aton sino makabumbo. Kag ginapangita pagkaron sang Molo PNP ining si alias certain Kenneth Morales nga mong nagsumbag una sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. No? Ti ining si Patrolman Jesus Palmos sa aton sini nga mga kauturan, amo ning ginapamangkot naton sa kay Colonel Kim Ligada kag kay Police Brigadier General Jack Wangke nga dapat sundo naton ang mga pagsulundan, hindi lang abi kay sa celebration naton sa dinagyang subong. No? Nag-expectar kita iya nga kung may mga kasubong sa mga komosyon o kung ano man nga mga insidente, maresponde ang pulis, bisan off duty siya, kag mag-pacify. No?
iya sini nga pasiguraduhon nga mayara sang law and order. Ugaling kiti ining si Patrolman Jesus Palmos, no, nagbulig siya sa puti. No, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti grabe, may isog guro nga klase isang tao ni si Patrolman Jesus Palmos ni. No? Angay sini siya i-assign dito sa may basilan sa magulang to blagi ng busan bla. Ha? Para matistingan kinang iya sini nga kaisog. Sa aton sini karon niya nga matag palamati. No? Ti nakapiyansa ining si Patrolman Jesus Palmos ay ginfailan na ni siya sang kaso sang biktima sa aton sinamakuturan, kung pananglitan nga why sabi ma-filan sang kaso, siya gintani, no, ang magahatag sang matuod-tuod nga kahulugan sang PDL. PDL, bala mo kung ano ng PDL, Bumbokres? Patrolman deprived of liberty. Hindi iya kay person deprived of liberty. Patrolman deprived of liberty. Sa aton sini karon iya nga matag palamati. Ti nagapanawagan kita. No? As a matter of fact, nagatawag kita kay Captain Inot, galing way man siya kasabat, basi isako lang. Pero nagapanawagan kita kay Colonel Kim Ligada kag kay Police Brigadier General Jack Wangki. Ngati kung may mga insidente sa aton sini nga mga kabumbo, ang nagakinanglan sang police assistance, ang iya sini nga ginalauman, mag-abot ang pulis, mapatinong ang tanan, mapatawhay ang tanan. Mapacify niya, mapunggan niya ang further sini iya nga mga posible himo, no? Or ang agresyon sang isa ka partido. Ugaling, sa baylo nga magpacify, si police or si patrolman, Jesus Palmos, amo paya ang nagpanguna sa pagpanaputi. Isa pagid ka punto sa aton sini nga mga kabumbo. No? Isa pagid ka punto sa aton sini mga kabumbo. Ang pagpark sa dalan sang tricycle kag sa mga motorsiklo hindi tani pwede. As per information sa aton sini matag palamati sang nag-abot na ang mga pulis, may certain traffic enforcer agire pagid nga nagasinggitan nga ti ano karon kung pulis ka. Kay may nagpakilala na nga pulis mo nga naka plain clothes nga nag-abot sa scene or malapit sa area para nga mapacify ang hitabo. No? Ti kung ining si traffic enforcer agire nga ni kung ginaobra niyang iya sini nga trabaho kag nakaintindi siya, tani na hambalan niya to. Ang tag-iya sang tricycle kag sang duha ka single nga motorsiklo nga hindi nyo dira pag ibutang sa dalan ang inyo siniiya nga motor kay basi masagairan ina karon. Ti traffic enforcer ka sa aton sini nga mga kabumbo. Way ka kaintindi sang trabaho mo tapos mapinaisog-isog pa kamo. Sa aton sini matag palamati. Ti kabay pa nga husisaon man ini sang head sang Iloilo City Traffic Management Unit dira sa aton sini mga kabumbo. Dapat husisaon man ini sang Task Force Assist. Kayang gwa yes ni karon banwado ginainsulto kamo. Ngati ginapang-clear nyo man tuon ang mga on-road parking, but pag batsi nyo, pag lampuwas sa inyo sino malatrasan, balalik mas lagyapon. As if they don't care sa aton sino mga kabumbo. Kag bangod sa aktwasyon sini ni police or ni patrolman, no, lapit na lang ni siya mangin patrolman deprived of liberty. Ti
ti Colonel Kim Ligada kag General Jack Wangki dapat sa mga kasubong siniya nga mga sahi isang pulis nga kon makainom, nagaisog, why ni sila ya sang lugar sa Iloilo City Police Office? Why ni sila ya sang lugar? Bilang mangin miyembro sang Philippine National Police. Kayang gina-expectar sa mga taxpayer nga nagapabukal sang iya sini iya nga tinigang taxpayer nga nagabakal sang mga kinahanglanon. Sining ni patrolman deprived of liberty Jesus Palmos. No, pero nakapiyansa bro, temporaryong lang na. Dapat siya sinigin na kakas na iya sa hanay sa aton kapulisan. No. Dapat sinisaya gina-dismiss sa serbisyo. Kay waay niya ginatungda ng iya sini iya nga trabaho. No. Ibisan butang naton amuna sang simpong na tabo to. Off duty siya, pero bilang miyembro sang Philippine National Police, siya kuntani niyang nag-contain sang agresyon sang piyak nga kampo. Pero wala. Di nabuka niya pa kag siya mismo nagbulig pa sa puti. Sa driver sang salakyan. Yung driver sang salakyan, di man niya malagyo. Naka-afford gani magbakal sang pick up. Definitely mabayran niya na kung ano man ang damage sang natuga to. Nga in the first place, nga kung wala na dahil nga nagaparking sa kilid sang dalan or sa dalan mismo, why man tumatabong pagsagain? Ti ano man yang gad-gad, sining ni certain Kenneth Morales, kag ni patrolman deprived of liberty, sooner or later, Jesus Palmos, nga manaputi, nga magpatupa, gid, sang kamot, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ako ya sigurado, ako nga by this time, nakapaminsar na ini sila sang lawig. Nahibaluan na ni nila, kag nakadangat na ni sa ila, sini nga madalom nga pagpaminsar kung anong mga konsekwensya nga posible nga matabo sa ila. Patrolman pa lang ni si Jesus Palmos gani. Sa aton sini mga kabumbo. Tiyang biktima to willing iya magpasaka sa kaso. Ti pananglitan madutlan ni Palmos dako gini nga problema karon sa bahin man sang iya sini nga career as a member of the Philippine National Police. Bisan man kuton mo ni sa subong mambal ni siya nga grabe gini gurong paghinulsol niya. Pero hindi lamang dira. Hindi lamang dira magatakop ang konsekwensya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Buro bantay lang kung ano pagid nga mga konsekwensya ng posibleng maagom sining duwa ka mga persona nga ti nagataga-lumapaw ang ila sining isog. 11 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayanayan sa nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 19 to 25, 2025. Sa ining weekend, 4 of the best bands sang Panay ang natalana nga maghatag sa inyo sang Dinagyang Fever sa Enero 24, Biyernes, kag sa Enero 26, Domingo, sa Dinagyang Concert at the Plaza and Food Festival 2025, magasugod alas 5:30 sa hapon. 12 carefully screened bands halin sa Visayas ang magakompete para sa 50,000 pesos nga grand prize in the most extravagant and the best musical contest sa sininga dinagyang sa Pasigabong, Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025, kicking off alas 6 ang gabi sa Enero 25, Sabado. Sa Enero 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa The Bridge o kon El Puente sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kon pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig
kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates.
Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasa ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon good sa inyo. Tanan mga kabombo, welcome diri sa kahapon lamang program. Beautiful Thursday afternoon. Today is January 23, 2025. Abaw, na timingan gid ang aton nga colors, ang aton nga blazer. Swak sa aton nga background. Ay, nadumduman ko naman ang amiga ko nga mahilig sa color nga violet. Kumusta na ayhan siya? Anyway, this is Tita Regine and today mag-enjoy kita sa makasaysayan ng mga ganap sa buhay. Sa aton diri nga mga letter senders, mamati naman kita what happened sa ilang kabuhi and ano ang tuyag nilang i-impart sa aton. Just the same way nga kamo man dira, gina-invite ko kag gina-encourage man. Also, share your own stories para kami man diri, no? May makuha man sa inyo nga mga istorya, hindi lang mga kalingawan, kundi something deeper than that. And na ang mga encouragements, mga motivations, mga inspirations nga inyo gid nga duyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program. Gani isulat ang inyong mga istorya, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon pwede gid nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. So umpisahan ta na ang tanan with this one beautiful song from Janiel and Dave Alvarado. Welcome sa KLP. Here's Vows para sa inyo. Kaupo ninyo this afternoon, of course, si Tita Regine. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be
hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be only gray, we'd stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Janiel and Dave Alvarado. Vals, good afternoon again. It's 30 minutes after 2 o'clock. Ari na kita sa ating nga kalingawan kag sa ating ginakuhaan sa ating nga mga inspirasyon. Here's one story coming from Badong, Sangimaras. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong adlaw sa imo tita, kasi sa imo tagpalamati. Ako gali si Badong, pero babayi ako. Kay isa ako sa imo sumulunod sa imo nga programa. Kakit no, babae pero Badong. Masculine, nga name for a girl. Anyway, magasugod ako sa akon nga istorya, parte sa akon nga kabuhi. Ako nagsulat sa akon kasaysayan, sa akon nga kabuhi, nga hindi ko gid malipatan. Magasugod ako sang ako na stroke. Ay ugali Tita Reg. Tawagan ako liwat ha, sa pangalan nga Badong. Sang na-stroke ako, 7 ka adlaw ako nga na-admit sa hospital. Kag sang nakagwa ako, ang akon tuo nga lawas, hindi ko na mahulag. Abi mo Tita Reg, kung magkadlaw ako, kakalain sang guya ko, kay nagakiwi gid. Pero, sa ginapahilot ako sang akon nga bana, bisan diin kami nagakalabot nga mga manughilot. Kag-abi mo Tita Reg, sang ulihi sila sa akon bana nga, siya na lang ang mahilot sa akon. Abi mo tita, nagaamat-amat ako ayo. Hasta nga nahulag ko liwat ang akon pihak nga lawas. Subong, nagabalik naman ako panguling. Nagatapasang kahoy, nagautod, nagahakot, nagahorno, kaupod ko man ang akon nga bana. Kung kaisa, Tita Reg, ginaantos namon ang kagutom kagkauhaw, para lang mahingagaw. Kung kaisa, hindi gid mahimo, nga hindi gid madisgrasya. Parehas sang napilas ako sang sinso or chinso sa akong tuhod, kay ang akon nga bana, medyo dulom na ang iya nga mata. So nagahibi ako Tita Reg, kay nagadugo ng akong tuhod. Gindala ako sa hospital. 7 katahi ang pilas sa akon nga tuhod. 3 naman kasimana ang akon nga antos, bag-o ginkuha ang tahi sang akon nga pilas. Kag subong, nagabantay kami sang amon uling, ari kami sa kalatian. Nagaobra kami sang amon balay-balay para may tulugan o kung parang hindi kami mabasa sang ulan o kung matunugan. Sa pag-abot naman sang bulan sang tag-init, nagapangkot-kot naman kami sang bubon. Halin sa umpisa, hasta sa
25 pulgadas hasta sa 30 padalom. Nagapanaog man ako sa idalom, nagabulig man ako kutkot, gamit namon ang pala, piko, kag bara. Kagang ako nupod, among akon bana, kag may ara man kami nga duwa ka tinawo. Kag sa mag-abot naman ang bulan sa tag-alani, nagapamangani man kami sang akon nga bana. Sa subong Tita Reg, may uling kami. Siguro ang iya kadakoon, ara sa 60 kasako. Kag sa subong, sige man ang amon uling sang akon nga bana. Nagabantay man ako sa akon apo. May ara gali ako apo nga isa ka tuig. Abi mo Tita Reg, amo man nga dala ko sang akon apo sa amon ulingan. Bangod ang sini nga iloy, ara sa hospital. Ay ho gali Tita Reg, may manghud gali ning akon apo, bali 7 ka bulan. Kaginbayaan pa ini sang ila amay. Kag akon bata nga ila iloy, 19 anyos pa lang ini. Na hospital ang akon apo, may masakit siya. Wala untat nga init sang iya nga lawas. Gaubo, kagalapsi. Gwa sulod man sila sa hospital. Kag na-admit sila sang pila ka adlaw. Nakagwa sila sa adlaw sang Lunes, kag ginbalik naman sila sa adlaw sang Miyerkules. Kay naghibi na lang ang akon apo. Gali imo Tita Reg, dito lang nabalaan nga ang akon apo tulughungan sang dugo. Kay ang iya nga pula nga dugo ginagaw sang puti. Naluoy gid ako sa akon apo. Sa akon man nga bata, pero dako gid nga pasalamat amon sa Ginoo kay naka-recover man ang akon nga apo. Sa subong Tita Regine, nagabiyahe sila sa Manila. Nag-abat siya sa iya magulang, dalayaman ang akon duha ka apo. So hasta diri na lang anay ang akon nga istorya. Madamo nga salamat sa pagbasa sa akon nga kasaysayan sang kabuhi ko. Sa liwat, ang imo letter sender, tawagan na lang sa ngalan nga Badong sang Gimeraz. Well, Badong, I like the name. Para sa girl, no? Badong. O, diba? Talagsa ka lang na nakikita, babae, pero ang iyang ngalan is Badong. Kung amugid man ining imo matuod nga hayo, no? To ka ibang klase siya. Well, anyway, so nakaagi kila ikaw stroke. Bo, ka very lucky gid sa imo. Nga naulian kaya. So siguro, no, you're really taking good care of yourself. Kaya syempre, sa grasya man sang Ginoo, no? Nga ginpaayo gid niya ikaw. And look at you now, parang walang nangyari. Balik sa mga trabaho, hindi lang basta-basta nga mga nga trabaho, nagapang-uling, nagakutkot sang paghimo sang bubon, nagapang-ani, grabe, no? And you know what? Itong hambal mo, no, nga ginadala ka sa imong mga bana, sa kundiin-diin nga mga manughilot, isa ato sa mga dako gid nakabulig sa imo, but ang pinaka-major siguro nga pag-help sa imong badasig nga pag-ayo, isang naghambalang imo nga husband, nga siya na lang ang mahilot sa imo. Lain gid man niya syempre ang epekto sang paghilot with love. Di ba? With care and with concern. So dito pagid siguro nga dito mo nabatyagan ang mga haplos ni Mr. mo nga hindi lang gid siya kumbaga kasulhay ang ginhatag sa imo, kundi ang pagpalangga. May dalagid nga pagpalangga. Kagamba ko nila, no? Touch is kumbaga very potent nga butang sa madasig nga pag-ayo sang isa ka tawo, kay lain ang epekto sang touch, sang haplos sang isa ka tawo sa someone nga masakit, hindi maayo ang pamatsyag. So, kanami gid nga personally, ginako sa imo nga husband ang pagpahilot sa imo. So, siya nang nagahilot every night. Kag dira pagid, no, nga masabatyagan mo ang iya nga pag-care, ang iya nga concern, ang iya nga pagpalangga sa imo, pinaagi sa paghilot sa imo nga nakita mo siguro
nga very willing gid siya nga himo sa sina nga butang para sa imo sa pagpabalo sa imo nga ti amo kaniya sina kapalangga because hindi man mahapos hindi bala nga every night consistently maghilot ikaw pero para sa iya no himuon niya gid ina because love na love niya ikaw. And so ako gapatigid no nga isa gid ato sa mga major factors sa imo nga madasig nga paghulag sa imo nga lawas sa pagpanumbalik sa imo nga health. Kag subong gani no parang walang nangyari lang gid as in wala kaya kaagi stroke ang imo nga ginapanghimo hilimuon sa isa ka tawo nga very healthy. But sige careful lang sa gihapon. All right? And so now, balikan mo na lang sa imo nga husband, kay ang duha mo ka apo, wala na dira, pati ang inyo nga anak, wala naman dira. Kanami man no, nga ginayo man ang imo nga apo sa iya nga ginbatsyag nga ato. Daw hindi man to basta-basta lang no, nga ang pula nga dugo, ginakaon sa puti nga dugo. But nag-ayo siya by the grace of God. So kanami lang gid. So sige hagan-hagan lang ha. I know nga luyag mo na ang imo nga ginahimo and I know nga need mo man nga magtrabaho upod sa imo nga husband but i-consider mo gid ang imo nga health kag ang imo nga safety. Okay? So thank you so much gid sa imo sa liwat Badong sang Gimaras. 40 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño! Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo. 46 ang aton nga oras. May lang naman i-share din sa aton sa afternoon si senior citizen sa 3rd District. Dearest Tita Regine. How's everyone? Medyo malawig yung tinion nga nadula ako sa KLP. Dako man handom ko magsulat, Tita Reg, apang damo gid ako priorities nga obrahon. August 24, 2024, I was interviewed by Bombo Marisol and I was very comfortable with her. Kanami man sa iya, do naga-storytelling lang kami. Damo pa ako tani iga-share sa akong interview apang medyo labot na namon ang boundary para lang sa KLP time. I am senior citizen of 3rd District of Iloilo. Samtang nagapanahi ako, kag sige man akong pamati sa mga matahom nga dramas sang Bombo Radyo, inabinagid sang KLP nga ginapamatian ko. Daw na-encourage naman ako nga mag-share sang akong nga istorya. I was working in one of the private hospitals in the city of Iloilo before, sang wala pa ako makaretire. Telephone operator ako sadto, kag may schedule man ako as admitting clerk. Naga-admit sa mga patients. Ang amon administrator sadto, palangga yagid ako, kay siguro nanamian man siya sa akon kay very tino ako nga bata.
Naga-reading ako, naga-serve as altar boy or acolyte, kay nagalibot man ako sa mga pasyente maghatag sang Holy Communion. Gin-commission ako ni Father Tita Reg. Siguro namin niya kay pisan man siya nga bata, basta mo tong term. No? So, gin-commission ako ni Father Tita Reg, kay ang mga madre, damo man sila concerned sa hospital. Amo ina nga kami lang nga mga selected ang nagahatag sa mga communicants ng hospital sang Holy Communion. Ang amon administrator gin-transfer sa Antique. So amo ina ang ila kabuhi bilang isa ka madre. Pamaghambal ang mother superior nga ihalin o i-transfer sila, hindi sila nila ma-refuse kay may vow sila or obedience sa ilang or vow of obedience sa ilang ginatawag nga congregation. The Sister of Chartres or Sisters of Charity. It so happened, ginag-birthday siya sa Antique, kag na-attach gid ako sa iya. Naghinagaray kami upod sa iban nga mga departments nga magkadto sa Antique. Alas 4 pa ang program, kag alas 2, nag-abot na kami. Gutom na gutom gid ako, bisan sa service namon. Samtang nag-travel kami, ay sige man amon kaon sa mga chicherya, pero gutom gid ako. Siling ni sister, libot-libot ka mo anay, kay kanami sa mga views diri sa hospital. Di alangan man ko magsiling sa iyang sister, paigmai kami anay, kay gutom gid kami. Nagbakal man kami sa kantin pagkaon, pero do ibagid, kay napasar na amon gutom. So oras na sa program, enjoy na kami magpila para magkuha sang pagkaon, Tita Reg. Kadamo gid sang bisita nga halin pa sa mga branches ng hospital nila. Isa man kami amon nga taga Iloilo, Kalamesa. Karon, kay kada branch maghatag sang number para kay sister. Pwede ka magsaot or magkanta sa video, okay? So, ako naghatag sang number para sa amon branch nga taga Iloilo. Hambal sa mga upod ko, Nonoy, hindi kita mapapirdi, ha? Sabi ko, okay, ako pa. Abaw, so magtindog na ako para mag-inform sa Master of Ceremony nga makanta ako or mahatag song number. So magtindog na ako, ay nag-aamat-amat para nulong panulo ko. Kag do hindi na ako kakita. Nagpungko na lang ako kag magtunmar sa akong maintenance para sa high blood. Pero hindi gyapon ako kakita. Ginhay po gali ako, Tita Reg. Abaw, siling ko. Dali-dalian ninyo ako sa emergency room. Kay kadulong, kag hindi ako kakita sa inyo. Pero mabatian ko kamo. Abaw, nag-uryatay kami tanan nga isa ka table, magkadto sa ER. Gipahigda ako sa stretcher, Tita Reg. Gipataas akong ulo, kag in-examine ako ka doktor. Ginpabakal ako, akon upod, calci block, kagin butang sa idalom sang akon nga dila. Mga 15 minutes, medyo nagsanag na ang akon panulok. Kag makita ko na sila. Under observation ako, after 2 hours pa ako kagin advice nga pwede na ka-discharge. Mapuli pa kami sa Iloilo, Tita Reg. Halin kami sa Antique, past 6 p.m. Muna tingala ang mga madre nga wala gid bilin nga tawo sa amon table. Dapat hindi gid ako pagutom kag kaon gid sa insakto nga oras. Amo gid na. Kung diabetic kagali, Tita Reg. Diri sa amon, may time kun kaisa sa school nga do nagaamat dulong panulok ko. Kay kun aga pa, wala gid ko gana magpamahaw kag magkadto sa klase ko. Naga-teach ako catechesis sa mga elementary grades. Ti magmuna gani batsyag ko. Nagagwaan ay ako kag magkadto sa Tiangge, magbakal sa soft drinks nga sakto. Ti madula man lang pala nulong panulok ko. Hindi man ako pwede mag-diet, kinagalingin ang ulo ko. Kung masubrahan man kaon sang kanon kay mga matamis, dasig man mag-elevate akong sugar. Amuway, mauwaay man kita sa nipakadtuan, Tita Reg, tanan, bawal. Pero kung diin pa ang bawal, amo pagani ato ang masarap.
May hurubaton nga nagasiling. Masarap ang bawal. Ichakto gid man, Tita Reg. So ibalik ko sa madre nga ato, ay na-expired na ato last year. Damo man siya sakit, kag diabetic man, pareho sa akon. So damo ami pagkaon, especially kiti bagulan tapos Christmas, kag New Year. Damo naman nagsulod sa lawas ta ng mga diabetics. Tika kurulba gid Tita Regine. Once magtaas sugar naton, damo gid ang affected sa aton organs. Aton nga heart, kidney, aton mata, kag kun masyado kataas, aton creatinine, kag madamage aton nga kidney. Mag-start na habok aton mga legs, kag naga-yellowish aton mata, kag balat. Amo na ako, medyo limit ako gawa kaon, baboy, manok, mga karne, kay 72 hours kuno ina ma-digest or matunaw. Siyempre, sa 33 years ako nga nag-work sa hospital, damo gid ako nakita nga mga pasyente. Do ikaw lang maluoy. Ginadialysis. Kagwa ay pabalati mga resources ang family. Bahaw do ginakumo sa kung dughan sa kaluoy. Di medyo natuyo doon ako, Tita Reg. Next time naman, damo pa ako inog-share. Makachempo naman. So thank you for reading my letter. Kind regards to all the staff of Bombo Radio Iloilo. This is Senior Citizen of 3rd District of Iloilo. Mabuhay ang KLP. Damo gid sa aton nga mga listeners ng gahambal dira, I can feel you, senior citizens regarding sa sugar. Sige, mugid na, no? And especially kung nagaedad kita, careful na gid kita kung ano nga mga pagkaon ang aton nga ginatake, kay may mga maintenance na, may mga ginabatsyag na sa lawas, ang importante dira is disiplina. So kung diabetic, hindi gid man, no? Manami nga ti damo sweets ang imong gina-take, and then magpalipas-lipas ang pagkaon dapat on time or else mahay po ikaw, of which na experience mo gid na, no? But it is good that you are very much aware kung anong imong ginabatsyag, and I guess you already know what to do every time, no? Nga atakihon ikaw sanghay po. Kag kung ara ikaw sa may mga fiesta, kabalo ka na kung anong pilion mo ng mga pagkaon, mga healthy foods na lang gid. Okay? So thank you so much gid sa imong gin-share sa aton sa sining nga hapon. Salamat gid ha. It's nice and I'm very happy nga nakapanumbalik ka naman diwat and you found time para nga magsulat naman diri sa kahapon lamang program. So thank you so much gid sa imo. But personally, nga ginadulong gid na din, no, ni senior citizen ang iyang mga kasaysayan diri sa istasyon sang Bombo. Siya gid ang nagahapit sini, gina-drop niya ang iyang mga kasaysayan diri. So thank you so much kid ha. I hope everything is doing good sa imong life, kag imong health is very okay. So thank you very much. So kamo dira mga kabombo, I'm also inviting you, just like Badong, Sangimaras, and senior citizens ng 3rd District, nga nagpadalaman sa ilang mga kasaysayan diri, nag-share sa ilang mga inagihan, mga na-experiensyahan, kay kadamo kita sa mga ma-learn sa inyong mga stories. Gani nga, share man kamo sa inyong mga istorya, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Right after KLP, enjoy naman kita sa mga ginasundan tagid ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, pasunod din na, no? So, enjoy naman kita. Maraming salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.